Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 56 minutos sa kaligid sa takna siningala sa 11. Manayanaya siningadlaw sa aton nga mga taga-Palamati, subong ginasaulog naton ang Generica Drugstore 19th anniversary, no? Sa aton sini mga kabombo, mayara sila karon sa libre nga konsulta magluwas sa pinakauna sini nga ginadulong na nga kalidad kag barato sini nga presyo sa generic medicine sa Pilipinas. Ang Generica Drugstore ang wala nagauntad karon sa paghatag sang serbisyo sa tagsa sini ka pamilya sang Pilipino. Hilabi na sa panahon sa karon. Magpangalipay kag mangin kabayin sang selebrasyon sa ika-19 anibersaryo sang Generica Drugstore kag hibalo naton kung ano ang mga igadulong sa aton sang Generica Drugstore kag mangin kaupon naton sa karon sa aton siniiya nga mga kabombo ang spokesperson kag at the same time operations head for Visayas Generica Drugstore, Mr. Ernest Miraflor. Sir Ernest, si Bombo Champ ini maayong udto, sir. Maingot to, Bombo Champ, no? O kung sa Generica pa maginhawang udto sa tanan nga listener sa Bombo kag sa imo, Bombo Champ. All right, congratulations. Thank you, kids, sa time. Yes, sir, congratulations sa 19th anniversary sa Generica Drugstore. Pwede mo bala ma-share sa aton kung ano ang mga selebrasyon nga pagahiwaton karon sa Generica Drugstore, Sir Ernest? Sige. Bombo Champ, subong nga adlaw, no? Aton ginasaulog ang ika-19th nga anibersaryo sa Generica Drugstore, no? 19 binakatuig ang Generica nga padayon nga nagabaligya sang dekalidad kag barato nga generics nga bulong kag padayon man nga nagatanyag sang serbisyo para sa aton nga mga komunidad kag sa mga pamilya nga Pilipino. Ano karon ang mga balantayan o mga serbisyo nga sarang mahatag sa Generica Drugstore sa karon nga pagsaulog sa 19th anniversary, Sir Ernest? Subong, no, may ara kita nationwide nga libreng konsulta. Ang iban nga stores nag-start na kagina sa aga, ang iban karon sa hapon, no, after lunch. Upod ang aton nga mga partner doctors sa mga pililion ta nga branches sa Generica. Amo ni ang isa sa ginatawag ta nga plus services nga gina-offer ta sa Generica Drugstore, no? But hindi lang ni karon nga adlaw, no, kay kada bulan aton ini nga ginahimo upod sa aton nga mga scheduled basic diagnostic services o ang ginatawag ta nga mobile lab, no? Upod sa aton nga mga mobile lab providers. Pwede man kita makadto kada adlaw sa Generica Drugstore para sa aton nga libre nga blood pressure monitoring, barato nga sugar testing, kag may ara pagid patient counseling upod ang aton nga mga pharmacies. Bao kanami. Yes, kanami gid nga mga serbisyo ini, but nahibaluan ko nga hindi lang amo pagid na ang serbisyo nga sarang nga mahatag sa Generica Drugstore. Ano pagid ang dugang nga mga services, Sir Ernest? Yes, may ara man kita Generica Drugstore app, no, nga pwede ta ma-download sa Apple App Store o sa Google Play Store para sa aton nga mga customers. Kung hindi gid sila makakadto sa aton nga mga tindahan, pwede sila ma-order via the app sa ilang nga mga bulong gamit ang app kag makapili pagid sila kung ila ning pick upon o ipa-deliver. Ang isa pagid, Bombo Champ, no, may ara kita innovation nga aton gina-offer. Amo na ang ginatawag ta nga med padala, no? Isa ini ka electronic gift certificate nga pwede ta gamiton sa tanan nga mga Generica branches nationwide. Ginapamatod gid ni Sir Ernest nga ginhawang Generica para sa tanan. Tandaan gid na sa aton sini nga mga kabombo. Ano ang mga mensahe pa nga luyag nimo ibilin sa aton sini nga mga tumalanaw kag tagpalamati karon, Sir Ernest? Yanda nga bulan luwas ang ika-19 nga anibersaryo sa Generica. Kaupod man namon ang Department of Health, no, sa pag-promote sa Generics Awareness Month sini nga bulan. Pareho ang mission ta sa Generica kag DOH nga makahatag sang kahigayunan nga makaambit ang tanan nga Pilipino sa bulong kag serbisyo nga barato kag dekalidad, no. So amo na nga makasiguro gid kamo nga ang amon nga mga bulong may bisa gid di kalidad kag makuha ta sa presyo nga hindi wala sakit sa bulsa. So hasta 85% ang masave ta kung dira kita mabakal sa Generica. Amo ini ang generic sa Generica Drugstore. Makasaligid kamo
nga kami padayon nga maghatag sang ginhawang generika para sa tanan. All right. Thank you so much, Sir Ernest. Maayong udto sa imo kag happy anniversary. Yeah, thank you. Thank you man. Bombo Champ, ma-shoutout lang ako Bombo Champ no sa mga kasi manwa ko da sa akon nga boss nga si Alin Santa Maria, ang mga taga San Miguel da kag mga taga Haro no kag ang mga partners da sa drugstores no kanday Fern Guria kag sa kina Merly kag si si Shin. So thank you gid. All right. Sige, para sa kalidad kag barato sining bulong kag mga plus services maya sa ara sa Generica Drugstore gani sa mga ka-Generica dalang bilog sining pamilya padulong sa pinakalabait nga Generica Drugstore sa inyong lugar kag mangin kabayin sang ginhawang Generica para sa lahat kasadya sa selebrasyon sa ika-19 anibersaryo sang Generica Drugstore. Mga balita kag impormasyon sa Bombo Anay Zone to panumalikan naton pagkatapos ang Bombo Network News. Naman ang British authorities inorganisa na ang pila para sa public viewing ni Queen Elizabeth II matapos ngang ipatigil sa nakalipas na 7 oras dahil sa pagdagsa ng publiko. Samantala, nasa 5 sundalo naman sa Syria nasawi matapos ang airstrike ng Israel sa Damascus International Airport. Sa atin namang sports balita, all systems go na rin bukas ang tinagurang super fight sa pagitan ng mga boxing superstars si Gennady Golovkin at Canelo Alvarez matapos ang nangyaring weigh-in kanina. Sa entertainment news naman, ang concert promoter nilinaw na tuloy pa rin ang concert sa Pilipinas ng Canadian singer na si Justin Bieber sa kabila ng naunang report na naparestado ang bahagi ng kaniyang mukha. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nasagip na mga otoridad ang nasa mahigit 70 mga banyaga na umano'y ikinulong sa loob ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO site doon sa may Cainta, Rizal. Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI, nasagip ang nasa 70 empleyado na pawang mga Chinese nationals, 2 Taiwanese, 1 Malaysian at 1 Vietnamese national sa operasyon na isinagawa sa pakikipag-ugnayan na rin yan ng Philippine National Police, Bureau of Immigration at ng Chinese Embassy. Ayon kay Assistant Director for Investigative Service Jose Doloiras na nakatanggap sila ng request mula sa Chinese Embassy para sa pag-rescue ng mga biktimang Chinese national. Nagpapatuloy naman ngayon ang investigasyon ng NBI sa naturang insidente na umano'y kaso ng kidnapping at illegal detention. Base naman sa naging testimonya ng isa sa mga biktimang Chinese national, pwersahan umano silang pinagtrabaho sa isang online casino at pinagbubugbog pa ng suspect na isa ding Chinese national nang tumanggi ang mga ito. Ipinakita rin ng biktima ang tinamo nitong burn marks sa kanyang likuran at paa. Isiniwalat naman ni Doloiras na posibleng illegal aliens naman ang mga biktima dahil wala silang mga IDs o dokumento na maipakita. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng NBI sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa ganun ay masugpo ang mga kaparehong iligal na operasyon. Samantala, sa ibang balita, inasahan daw ng Commission Elections sa COMELEC na mahigitan pa ang projection na 60% voters turnout sa nagpapatuloy ngayon na plebisito dyan sa lalawigan ng Maguindanao. Ito'y kasunod na rin na nakatakda at nagpapatuloy nga ngayon itong plebisito kung dapat ba o hindi dapat mahatis 2 probinsya ang Maguindanao. Ito'y magiging Maguindanao del Sur o kaya maging Maguindanao del Norte. Base sa datos ng COMELEC, mayroon kasing mahigit 800,000 mga botante dyan sa Maguindanao para sa turang plebisito. Kaninang alas 7 ng umaga, nagbukas nga ang mga voting centers at marami doon sa mga botante daw ang nagtungo upang makibahagi sa plebisito. Sinabi naman ni COMELEC Chairman George Garcia na nandun mismo sa Mindanao, ang estratehiyang ginagawa naman ng COMELEC ay pinadala ng maaga ang mga election paraphernalia sa malalayong lugar para matiyak na on time ang kanilang pagboto. Bagamat ayon dito kay Commissioner Garcia o Chairman Garcia na hindi naman niya mahalaga kung kapusin man ang actual turnout dahil sa ang importante niya, matiyak na walang mangyayaring karahasan at makaboto ang mamamayan kahit hindi abutin
ng kalahati mula sa halos 1 milyong mga botante ay nagmamandato nito ang batas na bilang o porsyento ng boto para manalo naman sa botohan. Kaugnay ng balitang yan, kasama natin live nationwide worldwide ang mismong national chairperson ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL. Kasama natin si Mr. Angel Averia Jr. Okay naman ang National President, Sir Lito. Good noon po. Ito si Bomboy Elmar, aking co-partner, co-anchor si Bomboy Everly. Good afternoon sa iyo, Mr. Averia. Yes, magandang tanghali. Nandito tayo ngayon sa Maguindanao, no, para inoobserbahan natin yung eleksyon. Napakaganda ng signal niyo po ngayon kahit nandyan kayo sa Maguindanao. Assessment muna so far sa ginaganap ngayon na plebisito dyan sa Maguindanao, Mr. Averia, sir. Hello, pasensya na, medyo... Okay. Ang tanong ko dito, Mr. Averia, kumusta po ang initial yung assessment sa nagpapatuloy na plebisito dyan sa Maguindanao sa inyong lugar? Oho. Well, yung sa paghahanda sa plebiscite day mismo, no, nakahanda naman lahat, tama-tama na yung mga nakita namin mga presinto at voting centers ay nakahanda na nung bago pa mag alas 7. In fact, sa ilang lugar, no, may mga botante mismo maagang pumunta dun sa mga voting centers na sila na yung naghihintay na ma-set up yung mga presinto, no. Bagamat sa isang bayan, no, sa bayan halimbawa ng Dato Udin Sinsuat, no, sa ilang eskwelahan doon, mabagal yung turnout, no, mabagal yung dating ng mga botante sa within the first hour. Samantalang doon sa iba namang bayan katulad sa Talitay, Talayan at Ampatuan na dinaanan namin, no, within the first 3 hours, nasa 60 o 70 or even 80% na yung voter turnout. So iba-iba, no? But generally tahimik din ang plebisito. Nakikita nga namin dito sa inyong mga larawan sa NAMFREL, ang aking co-anchor si Bombo Everly. May tanong sa inyo dyan sa Maguindanao. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Mr. Averia, mga ilan po naman pong mga volunteers mula sa NAMFREL ito pong ipinakalat doon sa Maguindanao po mismo para matiyak na maging maayos at syempre ay konkreto ito nga magiging labas po ng halalan doon, Mr. Averia. Okay, tingnan natin there are 36 municipalities kasi ang nasa Maguindanao. Ang pinaka-core na volunteers namin ay tinatawag namin coordinators. Kaya sa bawat bayan or bawat munisipalidad may 2. So 36 municipalities yun, mga 72. Ito yung mga core volunteers na siyang nagko-coordinate ng mga observation. And then merong average na 5 na volunteers ang umiikot sa mga munisipalidad para tingnan kung ano ang nangyayari sa mga eleksyon. So, higit kumulang nasa mga 180 to 200 volunteers yan. Okay, so far, kasi ang Maguindanao kasi pag mga halalan, minsan kilala din sa pagkakaroon ng mga karahasan, kaguluhan. Mula kahapon, kamusta naman po dyan? Pwede ka magbigay ng pulso. Anong bang gusto ng mamayan dyan? Mahati ang Maguindanao, del Norte, del Sur? Mr. Averia, sir? Kung pupulsahan sa pagpupulso, no, yung sa mga na-interview namin ng opisyal o yung mga may katungkulan dito sa Maguindanao, no, yung information dissemination medyo mabagal, no, hindi sa pangkalahatan. Although alam natin na nire-require nga dun sa COMELEC resolution na magsagawa ng pulong-pulong o yung assembly, no. Medyo mabagal daw yung pagbigay ng impormasyon ukol sa plebisito, kung ano ba yung magiging ibig sabihin ng yes or no, no. So pero ang nakita din namin, naobserbahan din namin, may mga malalaking mga billboards or tarpaulin, no, na puro yes. Wala pa sa pagbiyahe namin dito kasi we're on the way to Buluan, no. Wala pa akong nakita isang billboard na nagsasabi ng vote no, no. So kung 'yun ang titingnan natin, ang magiging basihan,
mukhang sa yes ang patungo, pero hindi pa tayo nakakasiguro. Dahil sa social media, pag tinignan naman natin ang social media comments dito sa lokal, no, marami din nagsasabi na no. Alright, Mr. Averia, maraming salamat sa direkta niyong pag-uulat sa buong bayan. Unless otherwise, meron pa kayong mensahe, Mr. Averia. Go ahead. Okay. Marami ding salamat sa pagkakataong ito. Meron pa tayong ang voting magsasara ng ng mga 3:00. So may mga 3 oras pa na kaya hinihikayat natin yung mga mamamayan ng Maguindanao na hindi pa nakaboto na magtungo na sa mga kanya-kanyang mga voting centers at presinto para ilahad yung kanilang ninanais kung yes man o no sa paghahati ng Maguindanao. Again, congratulations sa NAMFREL ay itinalaga ng COMELEC bilang Citizens Arm ng Commission Elections at na rin ang National Chairperson, National Citizens Movement for Free Elections, Mr. Lito Averia Jr. Maraming salamat. Ingat po kayo dyan sa may bahagi ng Maguindanao. Magandang tanghali po sa inyo, Mr. Averia. Magandang tanghali rin. Salamat. Salamat din po. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Bukas na nga alis ang Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang ikatlong bansa na biyahe dyan sa Estados Unidos. Ano pa kaya ang mga paghahanda dyan ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Go ahead sa mga updates sa Bombo Dennis. Nakikiusap ngayon ang Palasyo Malacanang na huwag nang dumagdag pa dito sa mga isipin o alalahanin ngayong nalalapit ang biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo ng Estados Unidos. Sunod-sunod kasi ang mga isyong naglalabasan tungkol sa ilang miyembro ng gabinete, lalo na ay kay Executive Secretary Victor Rodriguez. Pero hanggang sa mga oras na ito ay wala naman ngang pahayag ang Palasyo kung nagkaroon ng pagpapalit o magkakaroon ng pagpapalit at kailan mangyayari ang pagpapalit ng pwesto dito sa ilang mahalagang tungkulin sa gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinasabi nga na papalitan si Rodriguez ni dating Chief Justice Lucas Bersamin, ngunit mismo ang pronouncement ng Malacanang ang importante, lalo't ito ay very vital at ilang pagkakataon na rin ang mga lumutang, may mga dokumentong kumalat, ngunit ito ay peking papeles. Kaya naman, pakiusap ng Malacanang, hintay na lamang yung kanilang final announcement. Samantala, sa bagong impormasyon nga, ay nagkaroon ng pakikipag-usap itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa presidente ng Pransya na si Emmanuel Macron. Pero ito ay via telephone at nangyari nitong nakalipas na araw. Gayunman, wala pang kabuuan ng detalye kung anong napag-usapan ng dalawang leader ng bansa. Ganun pa man ay apekto umano ito sa ugnayan at ganun din sa pagpapalakas ng Indo-Pacific issues na isinusulong din ng Pransya at yan ay mutual yung mga paninindigan dyan ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa tungkol lalo na sa issue ng pangseguridad dito sa mga karagatang malapit sa atin. Kaya naman ay naniniwala ang Malacanang na importante na makipag-ugnayan at magkaroon ng tuloy-tuloy na komunikasyon sa iba pang mga leader ng mga bansa. So ngayon ay kabilang din ang binabalangkas ng Malacanang ukol doon sa mga pulong ng Pangulong Bongbong Marcos pagsapit ng kanyang mga aktibidad sa Estados Unidos. But as of now ay hindi pa naglalabas ng listahan. Maaga ang lakad ng Pangulo bukas at alas 8 dapat nakakurdo na ang area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 para sa kanyang biyahe at yung kanyang departure message. At kaugnay pa rin ng mga development na ito, may pahayag pa si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. I'm afraid that for state visits and meetings with other heads of state, then this will be subject to ongoing, ongoing talks between the two states. As mentioned by the DFA, things are pretty fluid, so we will be making announcements as soon as we can pin any party down to a particular day. I hope you be patient. These things are subject to a lot of back and forth between the representatives of both states. It's kind of educational for all.
Napahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles at sabi nga niya ay very fluid pa ang itong arrangement ng kung sino nga ba ang makakausap ng Pangulo. Ang importante ay meron kumpirmado na ilan at initially 6 na mga heads of state. So baka madagdagan pa yan along the way habang naghahanda dito nga sa lakad ng Philippine delegation kasama siyempre ang mangunguna dyan ay ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So titingnan natin na Bombo Elmar kung ano pa mga development sa kabuuan ng maghapong ito. Oy, so para napansin natin dito yung opisina ni Macron, presidente ng Fransya, yung naglalabas pa lamang ng kanilang detalye. Actually, wala pang detalye ha. Bombo Dennis, sa pag-uusap nga ng Pangulong Marcos. Anyway, abangan siguro natin habang naghahanda pa yung kanilang mga detalye sa naging pag-uusap ng Pangulong Marcos at presidente naman ng Fransya. Maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga pandetali ng mga balita naman sa sports balita, all set na rin bukas ang tinaguriang super fight. Ang malaking laban bukas sa pagitan ng mga boxing superstars na sina GGG, itong si Golovkin at itong Mexican superstar na si Canelo Alvarez. Matapos ang weigh-in kanina, actually trilogy ito, pangatlong beses naman na harapan itong si Alvarez at si Golovkin. Tala sa iba pang mga balita, bumubuhos na ang mga mamimili sa Divisoria upang mamili na rin ng mga dekorasyon at pangregalo. Sa pagpasok pa lamang kasi ng Setyembre, kabi-kabilaan na ang mga paninda para sa mga Christmas tree na may presyong naglalaro yan sa 200 pesos hanggang 2,000 pesos. Depende na rin yan sa laki, disenyo at kalidad. Available na rin ang iba pang mga disenyo at palamuti katulad na lamang ng Christmas balls at mga parol. Kasabay ng pagdami nga ng mga tao sa naturang pamilihan, muli namang nagpaalala ang pulisya na mag-ingat kontra si COVID-19 at sa mga masasamang loob. Dahil dito, kusa na raw na nagdagdag ang pulisya ng mga tauhan kapag nagkakaroon na ng siksikan sa lugar. Samantala, makikamusta muna tayo dyan sa isang terminal ng bus. Ano pa itong bus ay pinayagan na rin ng LTFRB magtaas ng pasahe. Kanina sa mga report din natin, kasama lang itong mga jeepney. Pero dyan naman sa Provincial Bus Terminal, makikamusta tayo nandoon sa mismo sa site. Si Bombo JC Galvez. Kumusta ngayon dyan, Bombo JC Galvez? Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever. Live na live tayo rito sa kabahan ng Hilpuyat. Kung saan ay nakapanayam natin ang ibang commuters, gayon na rin ng bus driver hinggil sa pagtaas ng pasahe na inaprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa isang payag na inanunsyo ng ahensya na magkakaroon ng dagdag na 2 pesos sa Public Utility Buses o PUB para sa base fare sa syudad at provincial buses sa unang 5 kilometro. Sa dagdag singil ng pasahe ng bus, Bombo Elmar at Bombo Ever, may mga ilang commuters na pabor sa dagdag singil, samantala naman yung iba ay hindi sang-ayon dito sa panukala. Pakinggan natin ang reaksyon ng isang estudyante na si Marife hinggil sa dagdag singil na pasahe. Sa pagtaas po ng pamasahe, hindi po siya nakapapabor. Hindi po. Kasi po hindi po medyo, sobrang bigat na po sa amin. Lalo na po sa mga estudyante, tsaka sa mga katulad kong palaging gumaganito ganyan. Kahit konti lang po yun, mabigat pa rin po yun. Ilang sakay po kayo simula sa inyo? 3. Jeep, tapos bus, and then tricycle. Opo. Yan pa, napakinggan natin ang reaksyon ng isang estudyante na si Marife hinggil sa dagdag na pasahe. Yan ang naging reaksyon ni Marife, Bombo Elmar at Bombo Ever. Ngayon naman, pabor naman si Carmi sa naging dagdag pasahe. Ngunit, wag daw ganun taasan ng singil, lalo na raw sa mga minimum wage earner. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang saloobin. Dun sa announcement na additional, so okay lang sa amin, pero minimal sana. Wag lang yung sobrang taas na pamasahe kasi lahat naman ng bilihin tumataas din. So may domino effect kasi siya. So kung lahat tataas, kawawa naman yung mga minimum wage earner. Yes, Bombo Elmar, yan ang naging bahagi ni Carmi kung saan isang commuter hinggil sa pagtaas ng pamasahe, Bombo Elmar at Bombo Ever. Samantala,
isang bus driver na si alias June ay pabor sa inaprobahan ng LTFRB sapagkat lalaki raw ang kanilang kita at mas malaki ang maibibigay sa pamilya. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Sir June. Lalaki ang kita namin para sa pamilya namin. Pero kung tutusin, sana i-balance na lang. Mas maganda yun kung para lahat kumikita. Ngayon din sa pagtaas ng pamasahe, dadagdagan din po kayo sahod niyo, sir? Malaki pong malaki pong bagay para sa amin yan, yung pagtaas ng sahod. Ayan, napakinggan natin ang bahagi ng payag Bombo Elmar at Bombo Ever ni Sir June kung saan lalaki raw ang kanilang kita, gayon din ang kanilang kumpanya na pinapasukan, Bombo Elmar. Alright, Mula rito sa kahabaan ng Pasay, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Alright, maraming salamat dyan sa lungsod ng Pasay. Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Muli namang pinag-iingat po ang publiko sa pagkolekta ng shellfish, lalo na dyan sa mga lugar po ng coastal waters. Sa 4 na mga lugar, ito ay matapos nga na ma-detect ang nakakalasong red tide mula sa mga shellfish na kukuha sa mga coastal water sa Dawis at Tagbilaran sa Bohol, kasama niyong Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Dumangkilias Bay sa may Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa may bahagi naman ng Surigao del Sur. Ayon naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR, ang mga shellfish na nakolekta mula sa mga nabanggit na lugar ay positibo sa paralytic shellfish poison. Ito po yung toxic na red tide na lagpas daw sa regulatory limit. Kung kaya't lahat daw ng uri ng shellfish at ginarin iba pa mga alamang na yan nakukuha mula sa nasabing mga nabanggit nating coastal areas ay hindi raw ligtas na kainin. Maliban na lamang sa mga isda, mga pusit, hito at limasag sa kondisyon na ang mga ito ay sariwa, nahugasang mabuti at natanggal yung mga internal organs bago naman lutuin. Nagpositibo nga sa red tide ang 4 na coastal waters, dito po naman sa natura namang mga lugar na nabanggit. Samantala naman, alamin natin yung sinagawang flogial procession doon sa lungsod ng Naga na inaasahan namang dadagsain ng libo-libong deboto. Mamaya yan, samantala muna sa iba pang mga balita. Samantala, abangan din sa ating entertainment news, abay, tuloy na raw sa Pilipinas ang pag-concert pa rin. At ginarin itong iba pang mga inaabangan nating mga balita. Maging doon naman sa may bahagi ng United Kingdom, may update din tayo kaugnay pa rin ng patuloy pa rin na pagbisita ng maraming mamayan, kaugnay pa rin sa nakatakdang paglibinga nitong si Queen Elizabeth II. Samantala muna, siba pa nating mga balita. Bombo Sports News. May malaking laban po bukas sa boxing at may buong detalye dito si Bombo Aliza Iclarinal. That's right, Bombo Elmar at Bombo Everly. All set na bukas ang pinakamalaking laban ng taon, ang tinaguriang super fight sa pagitan ng mga boxing stars na sina Gennady Golovkin at Canelo Alvarez matapos na ginanap kanina ang ceremonial weigh-in sa Las Vegas, Nevada. Sa weigh-in pa lamang kanina, jam-pack na ang mga fans na bumuhos sa T-Mobile Arena kahit bukas pa ang 12-round championship fight. Nakataya bukas ang mga korona ni Alvarez sa IBF, WBA, WBC at WBO Super Middleweight title. Kung maaalala nga kanina sa weigh-in, medyo mabigat ang Kazakhstan fighter na si GGG na tumitimbang sa 167.8 pounds habang ang Mexican star na si Alvarez ay magaan sa 167.4 pounds. Samantala sa NBA naman, ang point guard na si Dennis Schroeder ay babalik muli sa Los Angeles Lakers. Ito ay kinumpirma ngayon ng basketball star. Kung maaalala nga kanina, Bombo Elmar at Bombo Everly, ginugol ni Schroeder ang 2020 to 2021 season kasama ang veteran star na si LeBron James. Sinasabing inalockdown ni Schroeder ng Lakers ang inalockdown ni Schroeder ni Schroeder ang Lakers ng isang taon na kontrata sa halagang $2.64 million. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Inorganisa na ng British authorities ang pila para sa publiko na nais na masilayan sa huling sandali ang coffin o kabaong ng namayapang Queen Elizabeth II. Ito ay matapos ngang buksang muli ang public viewing makaraang ipatigil ito sa nakalipas na 7 oras dahil na rin sa pagdagsa ng mga tao. Subalit nitong araw nga ng Biyernes, una lang nag-abiso ang mga opisyal na maaaring abutin na mahigit 24 na oras o isang araw ang pagpila ng mga tao bago pa makarating doon sa Westminster Hall kung saan nakalatag ang kabaong ni Queen Elizabeth, kung saan inabot pa ng 5 milya o 8 kilometro ang haba ng pila sa may banks ng River Thames. Naglagay na rin ang authorities ng mahigit 500 portable toilets habang nasa 1,000 stewards naman at marshals ang idineploy sa lugar. Ito ay bilang paghahanda na rin sa inaasahan pang pagdagsa ng libo-libong mga tao para magbigay pugay kay Queen Elizabeth II bago ang kanyang state funeral sa araw ng Lunes. Samantala, sa iba pang balita sa ibayong dagat, patay ang 5 sundalo ng Syria matapos ang airstrike ng Israel doon sa Damascus International Airport. Ayon sa Ministry of Defense, na-intercept daw ng Syrian Air Defense ang pag-atake at nagawang maharang ang karamihan sa mga missiles mula sa Israel. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung naapektuhan ba ang operasyong itinuturing na busiest airport sa naturang bansa. Una rito, mas umigting pa ang pagpapakawala ng airstrike ng Israel sa mga paliparan ng Syria upang mapigilan ang paggamit ng Iran government ng aerial supply lines para magpadala pa ng mga armas sa kalyado nitong Syria at Lebanon, kabilang naman ang Hezbollah na isang militanteng grupo at Lebanese Shia Islamist political party naman sa natura namang lugar. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Makikumusta tayo kung matutuloy ba ang konsyerto sa Pilipinas ng sikat na si Justin Bieber? May mga detalye pa si Bombo Chill Emprido. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilinaw nga ng concert promoter ng Canadian singer na si Justin Bieber na matutuloy pa rin ang kanyang concert sa Pilipinas. Ayon sa Ovation Productions, hindi totally cancelled ang Justice World Tour, ngunit may ibang lugar lang ang maaapektuhan dahil sa health concerns ng singer. Kung matatandaan, nagkaroon ng sakit na Ramsay Hunt Syndrome kung saan naparalisa ang kalahating muka ng artist. Ang Canadian singer ay nakatakdang tumigil sa Pilipinas sa darating na October 29 ngayong taon sa CCP Open Grounds. Kaya sa mga believers dyan, abangan natin yan. Samantala, sa Hollywood showbiz pa din, desperada na ang kaibigan ng English model na si Cara Delevingne matapos masaksihan ang kalagayan ng aktres. Nagsalita nga ang mga ito na may issue umano itong kinakaharap at lubos silang naaantala dahil sa kaibigan. Ayon kay Margot Robbie, matalik na kaibigan ni Delevingne, kailangan itong magpagamot o magparehab dahil sa issue ng droga na kinasasangkutan ng kaibigan. Matagal na daw na nahihirapan ng aktres at talagang kailangan ng mental therapy para sa kalusugan nito. Sa ngayon, hindi naman daw isinasara ng model ang pagpapagamot, ngunit daman na daw nito ang lubos na paghihirap. Ayan muna ang latest showbiz sa mga Hollywood, mga kabombo ka-Star Nation. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, nakakatanggap pa ba kayo ng greeting card tuwing Pasko?
Bahagi na nga ng tradisyon nating mga Pilipino ang pagbibigayan ng Christmas card. Pero alam nyo ba na ang pinakaunang tunay na Filipino-themed Christmas cards ay lumabas lamang noong taong 1950s? Ito ay nilimbag ni Manuel Rodriguez Sr. na itinuturing na ama ng contemporary printmaking sa Pilipinas. At ang nilalaman ng unang Christmas card, ang larawan ng simbang gabi, Filipino churchgoers at carolers. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown. 99 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula rito sa Bombo News Center Makati, kami po ang mga naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Sa 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Setyembre 17 tuig 2022. Sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 99 dias lang kagapaskwa na. Sa mga kabombo naton live kamalang taong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga babatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Linibo nga kasyasiyahan kag baldabalay pa premyo ginpanagtag sa week number 7 palengke draw sa Iloilo Central Market. Hapon nagpasakop sa video kit challenge. Sa pihak nga bahin na dugang pa nga mga balita ginatutukan sang tanan. Kasunod sang pagnegatibo sang tatlo ka mga biktima kag lone survivor nga involved sa Estancia Massacre. Ano na ang lihok sang Estancia PNP? Dugang nga posible senaryo sang motibo sa pagpatay sa mga bataong nga negosyante sa Estancia aton sinikaron nga iplastar. Ginapahayag nga may natapakan nga iligalista. Sa dugang pa nga mga balita, 680 million pesos nga ungka flyover. Bago lang nagbukas, ginpasara naman. Kay suno pa iya sa mga motorista, ginareklamo nga kung mag-agi katukulo sa babaw sa sining ungka flyover, ang imo sining nga mabatsyagan, do naga, ano ikaw, do nagapang do isa ka malaka, no? Do isa ka ano ganito, tawag ni kasakay sa barko, Bombo Brennan, engineer? No? Do isa ka seafarer? No? Kaya pamatsyag mo ko, no? Mabalod, tob-tob kasarangan. Por Diyos, por Santo. Amo na ni Gurong ginanamin sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nga working hand in hand ang DPWH kagang kontraktor. Dugang pa nga mga balita. Patay bangod sa acute gastroenteritis na dugangan. Diri sa syudad sa Iloilo, istoryahan tanak karon sa aton man siniparay niya nga pagapangalagan. Samtang dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Motorcycle show sa Banwa sa Miagao. Daw kasubo nga naging intablado sa mga matso dancer. Inatabo pa ini sa tubang sang Municipal Hall kag sang historical nga Miagao Church. Nagkurluwa atrasan sa mga nagsaot to sa ulano. Tinabagkat mayad mag-amu kada. Sa ton sining makbumbo, maybe kung ginihiwat-hiwat lang ni sa nabukid nga bahin, paiti sa tubang ka Municipal Hall, sa tubang sa Miagao Church, isa ka historical site, sa ton sining makbumbo. Ti karon do bakit mayad mag-abo kada sa aton sinimak bumbo do tampa daya karon sa mga opisyales ka Banwa ka nga Miagao. Mo ni mabalita issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri lamang sa Bombohanay sa Udto. Standby kay check karon nato nanay ang linya ni Bombo Jomar Villa.
Antes ang balita siguro dra sa may Iloilo Central Market aton siniyang palengke draw sa mga kabombo naton later on bantayan man ang aton siniyang studio draw kag paglawag naton sa mga winners sa online activation. Bye-bye bus man nga ginpatigayon dira sa may distrito iya sang Haro sa aton sin mga kabomboy. Check naton bala ang linya ni Bombo Jomar Villa. Jom sa report please come in. Go ahead. Bago lang gid nga dala diri karon sang patrol car sang Haro PNP ang isa diri karon ka tricycle driver matapos nga nadakpan sa drug bypass operation nga patigahan diri karon sang Iloilo City Police Office City Drug Enforcement Unit diri sa may area sang L98 Haro Iloilo City no. Lagyan lagi kilig dalan dira sa may lapit sa bahin sa Haro Metropolitan Cathedral. So ang arestado amo ni si Luther Halico. Luther Halico, 64 years old, taga Desemparado sa Haro, Iloilo City. Bali na baklang ni siya sa aton otoridad sang sining illegal drug nga worth 1,100 pesos kag na-recover man diri dugang ang 25 tanan no ka mga gagmay nga sachet sang sining suspected illegal nga droga kag nagabalor diri tanan estimated value at 30,600. Ang tawagan ni Bombo Jomar, senior citizen ano nga duso padruga? Ganda. Amang monitoring diri sang Iloilo City Police Office, Bobo Champ, kag napagmutan nga ton ganit diri ang team leader sa pagpanguna ni Police Lieutenant Marlon Perez. Halos 3 na kuno ka bulan nga pagbantay ni pag-monitor ni sang otoridad antes nga ti ang ginapatuman ining drug bypass operation no kay ti ang iya sinikaron niya nga modus Bobo Champ at bangod ka ti nagabiyahe ni sang tricycle at the same time nagaduso sang illegal nga droga no. So ang iya sinang ginhimo nga kun may ara siya available dira nga supply so ginakontak niya tong iya sining baligyan kag ginakatuan gamit ang iya sining karon niya nga tricycle kag mo na nagatransact ni sila Bombo Champ no. Pero ang natabo diri kagina nga pangunahan diri karon sang intel operatives man nga may tabuo ni sa tani no tabuo niya tani ang operatiba dira sa may bahin sang L98 kag malakas sila ko din pagid sila tudto yang matawhay nga lugar madaw-anay isang illegal na droga pero tiway na makalakat bangod nga papunduhan na no kay may mga otoridad man tuya sa mga palibot nga in case ka kun magpalagyo so hindi madali-dali abi maka lakat abo na nga tinatagay ni siya nga maaresto dira sa may nasabit siya karon nga lugar no. Now ang isa pagid diri sa Kidalantaw man nga nagbalik pagid ni gali sa pagtulod sang illegal nga droga ay back 2018 nadakpan ini siya no sang City Drug Enforcement Unit man na preso plea bargaining pag 2019 naggawa sa presuhan kag last 3 months lang niya mo nga na monitor na nag-engage naman karon sa may illegal nga bulaton amo nang sabi karon sa dimension sang otoridad although ati senior citizen naman ini siya portiway man niya sa edad kung gusto niya gamit na karon magduso sang illegal nga droga no. So ginapalo pagid sa otoridad kay ang iya ni kuno nga supply dira sa may barangay Bakahaw kung Desamparados Bombo Champ ang matandaan pang barangay Bakahaw ni Kagatan sa Esperanza amo ni ang lugar nga ginpang deployan dira sa PNP bangod sa presensya man sa sining mga illegal nga bulaton dira no kangay sining pagtransact sa illegal nga droga. So, kung panigilapalo up sa otoridad, kung... Ang timsong karon sang illegal nga droga diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, bala mo kung ano, Joms? Ano? Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin. Ido, amugid ng oto, no, yada, amo na blakon basta kung namihan ikaw, balik-balikan mo gid kuno Bobo Champ mo. Tiyan mo lang
hindi dapat balikan bisan manamian ka pa kay illegal ni? Amo gani, ti damo man yang bulaton da nga legal, nga ti bisan paano, o bisan ka man lang ka mo kon legal, wa ti gida kolba. Ari blok pamatian ta si Go ahead. Go ahead. So, manam, pamatian ta bumutsam si Lieutenant Marlon Perez, ang team leader sa CDO sa interview diri sang Bombo Radio. Nagayo lang siya nga hindi lang gid pag-pull ang itsura ya, pa-pull tatoy focus ang kamera kay ti balanta manobra nila kisati nagasulod sila dala sa mga maburugday man nga ulubrahon. Confidential lang ang iya sining face diri Bobotsap. Naaresto natin si Lothar Halico, 64 years old. Meron tayong nakuha sa kanya, sa position niya, na 25 pieces. Estimated grams nito, 2 grams. 2 grams each? 2 grams. And then, all in all, lahat. Okay. Oo. Paano na-monitor to, sir? Oo, monitor natin ito kasi isa siyang HBT, no? Nasa listahan natin siya under high value target. Then, na-monitor natin ito dahil napagbigyan niya ng drugs yung ating confidential agent. Oo. So mga ilang buwan natin na monitor bago nito kinandak yung bypass? Oo, nag-conduct tayo ng validation, umabot tayo ng almost 3 months, bago natin na prove na ito nga ay nagbibenta talaga ng illegal drugs. So medyo mahaba yung yung time na monitoring natin. Medyo mahirap sa transaction. Oo, kasi ito nga ang front nito is nagta-tricycle lang siya. So hindi natin alam, nagta-tricycle siya. Yun pala nagdi-deliver yung pinaka-purpose ng paglabas-labas niya ng e-bike. So after delivery, mag-uuwi ito, then may mga transaction ulit, nilalabas ulit. So parang normal lang na nagda-drive ng tricycle. So nagda-drive at the same time ng droga. Pag may sumakay sa kanya na pasahero, isasakay niya, pero pag walang sasakay, okay lang. Kasi yun yung purpose ng nito, deliver. Okay, medyo marami-rami itong sachet. Saan siya kumukuha, sir, ng supply nito? Yung supply niya is galing Desamparados din sa Bacau. Under siya ni Bonbon Perbendido ng Bacau. Mga Perbendido dati? Dati. So sa Bacau, follow-upan natin. Oo. Okay, na-mention mo, sir, na may background pa siya na nahuli dati? Nahuli na ng CDEO ito, October 3, 2018. Okay. So nakalabas ito 2019 March through plea bargaining agreement. So after noon, at saka ngayon, mga after 3 months na... Oo. So na-verify natin, na-prove natin na ito nga ay nagbibenta talaga. So nag-conduct tayo ng bypass operation against sa ating... Dito, sir, sa tapat mismo ng ng mga daan dito, bali dito nag-transaction? Oo, kasi ang mood nito, yung style nila, yung pasahero, sasakay niya, yung pagsakay, doon na yung abutan. So, nandito... Sa loob ng sa tricycle? Oo, so dadaanan niya yung customer niya, sasakay, then siyempre... Joms? Amotang pahayag din ni Lieutenant Marlon Perez dili po Bobotsap, nakito sa nakuha to nga mga mga bintaya to sa pagbiyahe ng iban to posible sa mga customer man amo to agin na kusto dito sa otoridad kag pila to pa mga non-drug items ang agin confiscate man dito sa Bobotsap. All right, sige. Joms, balikan ko ikaw dira later on sa aton sining enhanced swerte sa palengke. Kay to kuno may hapon kuno nga nagkanta nagpasakop kag gina sa Videoke Challenge. First time, first time sa history mo Bobotsap. Ihudi kang garo. Nagkanta ni karon ang foreigner. Foreigner? Oo. Grabe. Sus Maria, international na nigalayang dating sang enhanced swerte sa palengke promo, papalengke draw ang aton sining tawag siya aton sining Videoke Challenge sa international ng level kay may nagpasakop nga foreigner. Balantayan gini sa aton nga mga kabumbo kay
ang iya sini nga kanta pure gid nga bubutsam nga pariner ni ang iya sini nga mga lyrics di karon kag ang iya sini nga ginkanta diri karon matayan. Sige. Thank you, Gijoms. Balikan na ikaw. Ini si Bombo Jomar Villa para sa tabag sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat yun na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang report. Sus Maria Kagusip po ang source sa ginkwaya ko nung ginabaligya yung illegal nga droga dra sa may Macau kag Desembrado Syria. Ti kay tagal mo mang malod na wala, babalik ka rin, babalik at babalik ka rin. Amo nang team song dira karon sa mga tao dira sa mga area. Por Diyos por Santo. Kabay pa sa timprano pa nga simpo matapna na ini kini kita gusto magbaha naman ng droga diri syudad sa Iloilo. Balikan naton dugang ang mga balita kaga impormasyon ang Police Regional Office 6, no? Pinagi sa mando karon ni Police Brigadier General Leo Francisco nagmando nga magtukod sang Special Investigation Team SITG Palibosfer. Palibosfer stands for Paruino Glibaw Bosque and Fernandez. Abi ko anay kun why na SITG kay kaya man sang istansya. Ginpadala man tublag ka mga investigador halin sa regional office. May mga nagabulig man sa ICPO. Tapos may SITG na tagaron. Pero mayo man niya. Kay mapadali-dali ni. Sa aton sinima kabumbo. Kag! Istoryahan tagaron. Matapos ginagwa na ang paraffin test. Sang 4. Negative sila tanan. Ano na dayon ang investigasyon? Anong dalagan sa investigasyon? Anong motibo na ginalantaw sa instansya PNP tuhoy sa sining pagmasaker sa 3 ka mga negosyante. Balikan nato ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumor. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya San Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon.
Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Sigurado nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Pagkatapos nga nagwa na ang paraffin test, ang results sa paraffin test, kag nagnegatibo ang 3 ka mga biktima kag ang lone survivor. Ano nagkaron ang dalagan sang kaso? Sining ginbansagan Estancia Massacre. Ano ang motibo nga ginasundan pa sa karon sang Estancia Municipal Police Station? And by the way, sa aton sir Makabombo, ang Police Regional Office 6 aton man sini karon iyang patpaton dire naghimo sang SITG now Special Investigation Task Group Palibosfer. Storyan tama na sa dili madugay. I-check tanay ang latest investigation sa Estancia PNP with Bombo Chari Sumagpao. Bombo Cha, sa report please come in.
Bombo Champ, no, subong nga nag-negative na sa paraffin test si Jevron Paruhinog. Amo ni siya ang lone survivor kaga ginakabig man nga person of interest sa natabo nga Estancia massacre kung sa diin 3 niya ka mga abyan ang napatay nga amo si Mark Libao, si Floyd Fernandez kaga si JP Bosque. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Jobert Amado, ang Chief of Police sang Estancia Municipal Police Station, iyagin pahayag no nga 4 gid ni sila ang 3 ka patay na nga biktima kag ang lone survivor ang paraffin test kaga puro ni negative ang resulta nga gin-furnish sa Regional Forensic Unit 6. Subong kaya nag-negative na sa paraffin test ang lone survivor nga si Paruhinog, hindi ini conclusive Bombo Champ no, o kung hindi ni tapos na si Paruhinog kaya siya ang bisan nag-negative sa paraffin test, ara siya mismo sa krimen sa area kung sa diin natabo ang krimen. So sige gihapon ni ang pag-investigar sa iya kaga sige gihapon ang pag-counter check sang kapulisan sa iya nga mga statements. Kaga may mga witnesses naman Bombo Champ nga nakuha ang kapulisan nga makapabulig man pasanag sa investigasyon. Ini siguro Bombo Champ ang mga witnesses nga ginahambal sa ato ni Police Lieutenant Amado, amo ang mga residente, ang mga lapit didto kag ang mga nakabati sa mga linukpanay nga natabo didto sa may Villa Panian sa may Estancia. At sige man sa gihapon ang pag-counter check sang statements kaga sige ang pagpangita kaga pagpag-gather sang witnesses kag information para mahatagan sang kasanag ang ining kaso. Ang sa dashcam Bombo Champ wala pa gihapon sang opisyal nga resulta nga nakapta ng Estancia Municipal Police Station sa bahin sang dashcam kay wala pa man nahatag sang Regional Anti-Crime Unit sang Region 6. Ang cellphone Bombo Champ sang lone survivor kag sang mga biktima suno kaya Police Lieutenant Amado nga ang mga cellphone sang mga biktima nga iban ara sa gihapon sa paghinakop sang Estancia Municipal Police Station, bali ang cellphone lang ni JP Bosque kag ang dashcam ang ginpadala sa regional headquarters sa may Police Regional Office 6. Pero ang iya sang 3 no, ang iya ni Paruhinog, ang iya ni Fernandez kag ni Libao ara lang ya gihapon sa Estancia Municipal Police Station. Kag aton bala pamatian ang interview naton kaya Police Lieutenant Jobert Amado sang Estancia Municipal Police Station. Actually, 4 sila ang ginbang subject nato no for a test no. So 4 sa ila is negative sila no base sa result ng gin furnish sa aton ri sa sang Regional Forensic Unit 6. So, amo na natin, siyempre may mga napamangkita may mga ginakuan, pamangkita ng mga witnesses, no? At least makabulig man nga pasanag, no? So, sige pagid ang aton, sige pagid ang aton investigation, no? Kaya ang ganyan nga dapat hanggang Mayo no kag ang mga iban pagid naton nga mga gin-request nga for examination actually no wala pa kita no pending pa sang mga resulta. Sir. Negative na ni sir si Paruhinog sir. Ano ning matabo subong sa iya sir? Ang di man na conclusive no. Kung wala ikaw, actually ang aton nga pagkabig no kay Paruhinog amo man diapo no as siyempre siya to ang nakanugid bala no nakakita ko ng natabo. So may mga statement man sa no tayo man na subungan ang ginano nato no ginagather naton kag gina-compare naton sa mga witnesses man nato no nga nakuha dito sa malapit sa crime scene naton. Subong sir, ano na sir ang dalagan sa investigasyon? Ano na sunod nyo nga tikang sir? So sa subong ti ang singugan no giya-validate pagid no naton gid no pagagathered pagkita sang sa mga ebidensya no pag ang possible pagid ng mga witnesses no. So kag ang manapagin no wala pagkita sang iban pang mga mga result no sa atong nga gin-request sa crime laboratory no kag sa iban pang mga agency nga tagaan naton. For example ang sa Rako nato no so binulatan naton to ang result.
So ang dashcam sir, wala pagyapon na balaan kung ano to ang unod ya. Wala pa kita result, no? Wala pa kita result sa alin sa aton nga rako. Ang sa autopsy sir, waay pa man, may ara na. Wala pa kita ginuyatan, no? Kay si Dr. I think Dr. Libakin tong ilang na mag conduct sa autopsy. So sa subong no wala pa kita isang official na ginuyatan regarding sa sa autopsy result nila. Okay sir, ang mga cellphone sir sa lone survivor kag sang mga biktima sir, diin na subong? Oo, diri sa paginakop sa station, no. Pag mapagin ang bali cellphone nga ang ginuna naton is ang dashcam to. Kag ang cellphone ni ni GP, no, amo tong gin pauna naton for forensic examination, no. So ang iban sa mga cellphone diri na sa aton posisyon. Sir, na-check yar na ninyo kung ano ang sulod sang mga mensahe sa mga cellphone? According sa biktima nato, no, tong si Chester o si Mark. So sa presensya man sang ilang pamilya do i-check man to, no, i-check man to. Kaga mo pag ito kani we will be subjected pag ito sa para nagidlang subject nato sa forensic. Sir, may ara yan, anong mga impormasyon nga ara sa sulod sa mga mensahe sir? So hindi naton kahit ang only makambal sinadala is ang nag-extract sinadala, no. So hindi makita ka bato-bato o tuloy-tuloy sa mga mensahe dala sa cellphone, no. Okay sir. Sir, ano na lang ang gulo nga ginasundan sa estansya police sa Subong nga sa inyo investigasyon? So no, saan po, no, ti sa may anggulo matigat nga ginalantaw ang sa robbery. Tag ang sa sa either sa may rivalry bala sa online sabong nga click lang to ni Gibron. Kasi nga negosyo daw man ang ginalantaw nato, no. Pag ang siyempre sa paglilipas kung may mga kaakig man sila bala sa wala makilala kung sino. Okay sir. Robbery sir, tapos ang online sabong kagang posible nga may personal grudge. Okay sir. Sir, latest nyo sir, ano ang mga statement subong ni Paruhino gani sir nga sige nyo gina-counter check sir? Amo man Japon to ang interview niya bla. Di say man Japon tong yang ihatag ng mga testimony, no. Nga narration niya to bala. Wala man sang isang pagbago, no. Sige pa man lang. Di say man Japon tong yang ihatag. Ga-coordinate man ang pamilya subong sir sa inyo? Pamilya sang mga biktima sir? Oo, good, no. Siyempre ga-update man sila sa ato, no. Regarding sa sa kasa dalagan sa kaso, no. Kaga vice versa, no, gina-update man naton sila, no, sa aton nga dalagan sa investigation. Ano ni ang masiling sang pamilya sang mga biktima sir sa mga statements ni Paruhinog sir? So hindi ako siguro kambal sila, no, or depende na kung sa ila mahalin sa ila, no, mahalin sa ila na ang kung anong ila ang paglantaw sila sa statement ni Gibron. Nabatian si Police Lieutenant Jobert Amado, ang Chief of Police ng Estancia Municipal Police Station. So amo ang latest ni halin mismo sa hepe nga ang dashcam results, ang mga cellphone kag ang autopsy results. So ay pa siya, wala pa may nakaptan ang kapulisan sa Estancia tuhoy sa mga resulta nga kag ang anggulo subong nga ginalantaw nila base sa ilang investigasyon, 3 ang robbery, ang tuhoy sa online sabong kag ang posible nga personal grudge o kung ang may mga tawo nga may kaakig sa sining mga biktima, Bombot Shop. All right.
Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang follow-up report. Pero may kantanan karon banwa sa latest investigation sang Estancia Municipal Police Station. Ang PRO6 na nasiling na naton ang nagtukod na sang SITG, Special Investigation Group, ngang nagapamuno sina diri amo iya ang IPPO Director. Pinagi sa mando ni Police Brigadier General Leo M. Francisco. Ang Special Task Group nga kung madungduman nyo pa gani ni General Francisco, nagpadala ni siya sa mga trained investigator sa istansya agud nga maggabulig sa pagtukib sa kung ano ang natabo kag kung sino ang perpetrator sining pagpaniro sa bahin niya sa barangay Villa Panian, Istansya, Iloilo. Kagapon ginmanduan ang chief sang Regional and Regional Investigation and Detection Management Division nga magporma sang isa ka Special Investigation Task Group nga mag-focus sa immediate resolution sang kaso. Si Police Colonel Adrian V. Acollador, ang acting Provincial Iloilo Police Provincial Office, amo ang SITG Polybuster Commander under the supervision of Police Colonel Martin E. Defensor Jr. bilang Deputy Regional Director for Operations sang PRO6. Ang SITG Polybuster stands for Paruhinog, Libao, Bosque, and Fernandez. Ang ginabugusan sa mga masunod ng opisyal, Police Major R.A. Guardia or Guardaya, Provincial Director sa Criminal Investigation and Detection Group, Iloilo, Field Unit, Provincial Field Unit, bilang Assistant Commander Head sa investigation team. Ang assistant ni Colonel Acollador, Chief sang CIDG, Provincial Field Unit. Ang dugang pa nga nagabugos sang team, Police Colonel Agustina L. Umpoy, Regional Forensic Unit 6. Police Lieutenant Colonel Raymond T. Celoso, Chief Provincial Investigation and Detection or Chief sang Provincial Investigation and Detective Management Unit. Siya ni ang Chief of Police sa Banwasan, Santa Barbara, sang natabo ang Claire Jergos murder case. Natabo sa Claire Jergos murder case ganito? No? Duutot, no? Una lang baho, ya? Pus na agdula man. Police Lieutenant Colonel Troy Warren Kayanan, Regional Legal Service 6. Police Lieutenant Colonel Jervinson Muyo, Chief Provincial Intelligence Unit. Police Lieutenant Joey Ryan B. Hakla, Regional Intelligence Unit. Police Lieutenant Jobert Amado, Acting Chief of Police, Estancia Municipal Police Station. Police Staff Sergeant Jason M. Intersigo, Evidence Custodial. Police Chief Master Sergeant Cyrus Lebrando, Investigator. Police Master Sergeant Rodel Umahag, Investigator. Police Staff Sergeant Cosme Flor C. Marco, Investigator. Police Staff Sergeant PGG Bunda, Investigator. Police Staff Sergeant John Derson V. Sabio, Investigator. Police Staff Sergeant Dan Gerald P. Alianic or Alanik, Investigator.
Police Staff Sergeant Ian Charles Dulyada, Intel Operatives. Police Corporal J. Alvarez, Intel Operatives. Police Corporal Roland B. Gibaga, Intel Operatives. And Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro, SITG, spokesperson. Lapit 20 ba? Oh? Kung maganda lang yung utok nila, ito na masulbar ng kaso, bay. Di ba? No? Sa aton, sino makabumbo? Ti kabay pang kay ginatutukan ini karon mapadasig ang pagsulbar sini iyang kaso. No? Sa aton, sini karon iyang matag palamati. Now, ang motibo, robbery. Robbery kay nadula ang 7 milyones pesos. 3 patay, isa ang buhi. Kung robbery ang isa sa mga motibo, paano? Hindi man lang yan basta-basta randomly makadto ka sa dulo mga lugar, makakita ka sang gwapo nga salakyan, tayaan mo lang pusel. May dako ka nga kantidad nga kwaon. Hindi man siguro mo sina. Pinakadako mo siguro nga kantidad nga makuha sa nagapanag-iyak ka sports utility vehicle nga gwapo, bago nga bago abi sini iyang model. Maximum sini 20 mil guroy. 20 mil kag malahalon abi nga cellphone. Pero take note ang 7 milyones lang nadula. Ang kwarta sa wallet sa mga nagkalamatay intact, ang cellphone, ang alahas, ara. Grabe naman to yung robbery, 7 milyones lang kuha. Sa aton sino makabumbo. Di ba? Tigyan mo man lang ito pinakadako, guro nga kantidad, kagamo man lang ito lagas nila, bumbutsa mo. Robbery reminds me sang event sa Banwasang Lambunaw. Ato iya robbery ginto. Ginbalabagan sa dalan, pero kung lang tawon ni mong senaryo no plastadaw, pagbalabag sang suspitsado, sang gunman, sino na yatiniro? Driver, pundo na yung salakyan. Ginlagas ang upodya ang nanaog ng mga pahinanti kag pinangtiro. Kung sa ano pa, that is matawag na tondo basic senaryo sa robbery. Kag kung ang kawatan mo, may dala sini nga salakyan or moving vehicle, targeton mo una ang driver. Pero sa istansya, lain ang natabo. Sa aton sino makabumbo. Di ba? Ang unang pahayag is that may utang si Bosque sa isa ka persona kag mabayad sila. Kag sa kadamo-damo sang inutangan ni JP nga taga-istansya gid. Kag hindi kilala ni Jevron nga si Jevron yang taga-istansya. Hindi ba? Plalig ba, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kon robbery gid man ang natabo sa Villa Panian para iya nga mapapundong sa lakyan, ang mga robbers, targeton nila simpre ang driver. Or kung hindi man nila pagtargito ng driver, tiniro man lang nila taning gumas ang salakyan para nga magpundo. Kag, kung robbery gid man adto, magluwas sa ilang apat, kaya sa sulod sa salakyan, sino pa ginang nakabalo? Nga may 7 milyones sila kadala.
Di ba? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, rivalry sa online sabong. Sa nagligad to, utang sa online sabong, subong rivalry sa online sabong. Ano gimabala, ano gimana motibo sa online sabong? Sandig sa pamilya, sandig sa mga suod nga biyan, and even ang fiancé ni Mark or ni JP Bosque naghambal nga pwede sila engage sa illegal gambling or sa online sabong. Ti basi man lang iya sa pananawan sa nga mga abyan nila, hindi sila into gambling, pero basi ko nag-gambling man sila sa aton sino mga kabumbo. Ti paano abi nga kwaon gintong 7 milyones pesos? Amo na kay may utang, pero galing hindi man ma-identify kay mismo si Jevron nga taga-istansya, hindi iya makatumod sa kung sino may utang si JP Bosque nga 7 milyones. Tinuway klaro ining parte sa online bulang. Daw ano ini siya, daw radyo bala nga guba nga ginlansang sa isa ka istasyon, tapos nagsuro-suro bala istasyon nga linansangan, do mo na siya kaburon. Personal grudge. Sino ang may kaakig sa tatlo? Nga tatlo lang bumutsamaw, kay tikon sa apat sila hambalon ko karon, tani pinatay man to nila si Jevron Di ba? Ang pamangkot, sino may kakig sa tatlo? Maakig ka lang ni sa ila kung sa ila nga negosyo nga tatlo, mapiktuhan man ang negosyo mo. Now, kadto kita diri karon sa isa iya ka senaryo nga ginalantaw man sa nga Bombo Radio. May kantanan sa negosyo. Ano ang negosyo nila nga apat sa banwasa nga istansya? Hambal sang iloy ni Floyd. Si Floyd ang supplier financer. Anong ginasupply ni Floyd dito? Crudo, styrofoam, mga plastic, ice. Ano ya si Jevron? Ting pamilya ni Jevron may negosyo nito ya sa istansya nga iladahan? Sa aton sino makabumbo? Ano ya si JP Bosque? Kaupo nila sa negosyo nga nagbakal sang sakayan para nga maglapad pagid ang ila siniya nga negosyo. Paano nagambal abi bubudsa nga isa sa possible senaryo or mangin motibo negosyo? Ining mga young entrepreneurs, young businessmen sa aton sini mga kabombo, granting for the sake of discussion, ang sa pinsar kuno nila iniya, suno man sa mga malapit sini nilang abyan, negosyo. Now, kung sa ano pa bla mga hinirusgan ini sila, ang ila mentalidad, hinurusgan nga magnegosyo, expand sang negosyo, sa kung ano nga mga legal nga pamaagi, expand ang negosyo, sa kundi into ya ang mas makaganar pagid kag maka-income sila. Ugaling, bangod sa ila pagkalamharon, sa aton sini nga mga kabombo, wala sila iya makahibalo nga sa ila nga pag-expand. Sa ila nga pag-expand sang ila sini nga negosyo, sa aton sini nga mga kabombo, may natapakan sila nga negosyante man, or shall I say nagkumpetensya sila sa aton sinimatag palamati.
ti bilang mga greenhorn sa patag sang negosyo above the table, indefinitely sa aton sini nga mga kabombo, waay gid sila sang ideya siguro sang negosyo under the table. Dira sila posible nagkaproblema kag posible ginhalinan sang ila siniiya nga rimalaso. Now, tiya mo na to be plastada, be. May napiktuan sila kag nagkumpit sila. Why man sila igapinsa? Ti kumpit lang taya eh. Legal man niyamon niya. Legal man niya ang amon sining nga negosyo. Kumpit lang kita dira. Healthy competition, kumbaga. Ha? Sa aton sinamatag palamati. Pero, abi nila iya healthy ang kompetisyon, sige ang expand sa ilang sining nga negosyo, maayo ng ilang nga negosyo nga apat. Pati karon iya banwa ang illegal nga negosyo ang ila na nga nasalapay. Oh? Possible scenario, ha? Ginaplastar ta lang di ang mga posible halinan nga naglabot sa punto, pinapatay ni sila. Pati na ya karon kuno banwa ang illegal nga negosyo, napiktuhan na sang legal nga negosyo sining mga bataon nga negosyante. Nga sagad ko abi to ya ron nga kadto to sa negosyante nga illegal lito ay to kasiguraduhan ko ti diri ko ya sa mga legal nga negosyante insakto pa ang bayranay, insakto ang kwarta, insakto mo sila mo sadto, insakto ang bili kung ano kag ano da lehitimo. Ti minsar to karon ang possible scenario. Minsar to kron yang negosyante nga napiktuhan bilangguan niyo. Oh. Dugay-dugay matubuan ako ya katalabadi sa akon sining siki, baw siki. Oh, TL ang siki ang TL sa istansya siki gid man ano tawag ito bumbomel? TL man. Oh. Ang siki. Basta karay matubuan na dugay-dugay katalaba ang siki ko. Do perdihon pa ko sang mga bataon niya. Ano bakit mayad mag-amo ka da? Tikinanglan, madula sila sa equation. Madula sila sa equation. Di ko madula sila sa equation, mumutsam nga may bilin ng isa. Kanga dito sa istansya, gini mo. Well, your guess is as good as mine. Sa aton sino makabumbo. Muna. Ibasi pa lang kung ginalantaw man karon kag nagalantaw man o nagapamati man dira ang nagabugos ang SITJ. Basi ko nining istorya ni mumutsa nga possible scenario, makuhaan nyo man ni diya, wag problema. As a matter of fact, sa aton sino makabumbo, ginatos ang senaryo sa aton sino nga bulsan, lawan-lawon tani. Plastaran na mo wala ka. Ini pila pa lang ni, ika-apat ko pa lang ni nga ginabuyan de. Parti sa negosyo, negosyo na iya sa aton sining mga kabumbo. Kung ginplano gid man sa mga killers sa aton sining matag palamati, may medyo may dayo sila kay may buhi. Man sa aton sining mga kabumbo, ako kung ko sa inyo, ano ako mo? Nagakawili ako maglantaw sang mga pelikula na bala nga mga sinadto, mga kung lantaw ko mo series. Ang hambal nila namin ng series na Peaky Blinders, ang Shelby Brothers bla, Shelby Unlimited, ano pa gani na ang Narcos, Pablo Escobar. Iba-iban pagin nga mga basta do true to life kag paano bala maghulag ang mga
mambal naton ang mga madalom nga tawo sa aton sini nga mga kabombo. Basta kung mahimuon na sila, panigurado nga wala na sang witness. Limpyo gin inaitanan para nga way na sang may mahambal. Pero ti nga bubutsam si istansya ya mo nao nga may buhi aw. Ti sinong buhi aw? Tigi istansya di ba? 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpangalagad. Sa iban sini nga pagpalayag naton sa aton sini makuturan mga kabumbuta, iplastar ta dugang pagid sini nga mga senaryo. So, ang motibo iya sang Estancia PNP robbery rivalry sa online sabong, no? Ti ginatukib ta pa ni Banwa sa aton sini mga kabumbo, pero ti daw hindi ko na matunog ang pangalan dira sa Banwa sa Estancia. May mga kilala makita nga naga-OCBS online ano na gani tawag nila? OBS. Basta inang may pwesto dabla, pos pwede ka na kataya-taya, no? Sa aton sini mga kabumbo. Galing kiti by ano ni, kumbaga ni by chapter ni, lain man nagakapot ni sa Iloilo, lain man sa anyway, gina nagapapropangusisa kita sa mga A1 sources naton sa aton sini nga mga kabombo, pero ambal sang mga close friend kag sa mga nakakilala gid iya sa tatlo ka mga biktima, si JP kuno kon maperdi gani iya pila to 2,000 do hindi na ni siya katulog kuno dayon, no? Sang paminsar nga naperdi siya sa gambling, no? Pero iban siniya nga mga kabyanan niya, mga alumnos sa or mga alumni sa Colegio de San Jose ng Ambangati do waay sa ila sini espiritu nga mag engage sa gambling, no? Or any form of gambling. Sa aton sini mga kabombo. Ti ina sandig man na iya sa ila sini nga pahayag kag ila account sa pagkakilala nila sa mga biktima. Sa aton sini karon iya matag palamati. Ti si Mark Libaw kuno yan na nadalasa lang ito kay ti siya ang ginasaligan ni JP nga mag-drive mo sa tagsa sini nila ka mga lakat pala. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, ang oras diri is 37 minutos na nakaligad sa taknang alauna. Sa mga masunod naton nga pagpangalagad dugang sini nga mga pagplastar man naton sa mga possible scenario, tuhoy iya sa nasambit sini karon nga sitwasyon, no? Kung nga nag-negative sila tanan sa paraffin test or paraffin examination, tinagapakita lamang Banwa sa aton sini nga mga kabombo nga wala sang tiniruhay dito iya sa mismo sa lugar. No, kag kung may nabatian gid mga nagpalupok, but silingon nga may iban nga tawo nga nagpalupok iya sang pusel didto sa may Villa Panian, Estancia, Iloilo, to make it show sa aton sini nga mga kabombo nga may ara sang gin hold up, gin kawatan or gin ambush o galing kiti ang senaryo or ang plastada sa lugar kag ang sa salakyan, lain man yang ginapahayag sini kagado hindi mapatihan nga pinangkantuan sila or ginpangbanggaan sila sa aton sini nga mga kabombo. Kung may maplastar, kung makakuha kita sa kopya sa autopsy examination, no? Mas mayo pagid ipatigayon pagid sa forensic examination ang salakyan sa aton sini nga mga kabombo para nga tidugang pagid makakuha dira sa mga impormasyon sa pag-sulbar man sining nasambit karon nga Estancia Massacre. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa bombohanay sa Udto. Istoryanta 680 million pesos ungka flyover bago lang naging buksan. Ipasira naman. Umpisa buwas ipasirado na dang ungka flyover kay nga man. Di ko magagi kada. Do ano lang yan nagapang lawod kay mo. Do ano lang yan mo yang nagabalik mo sa pagkalamharon kaga do si Kapitan Aurelio kabla sang recuerdos, nga ang iya sinipirmi biyahe sa kadagatan mabalod tob-tob kasarangan. Ang sistema working hand in hand ang DPWH kag ang kontraktor paghuman mabalod tob-tob kasarangan. Ano klase istorya to ni man?
kag patay bangod sa acute gastroenteritis na dugangan. Check tayo na with Bombo Angel Tan. Kag kung mabtang karon sa Chimpota, pwerte maning motorcycle show dito sa motorcycle show sa Miagao kasubong ng intablado sa mga Matsudan, sir. Inatabo pa ni sa tubang sa Municipal Hall kag historical nga Miagao Church, so inaano sistema kron man. No, first time nin tabo sa Miagao. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumpa. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 47 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. May kantanan sa mga ambulant vendors bala nga iga tawag sing gani butangan pagid sang mas istrikto sini nga pagpasiguro nga ang ila sini nga mga braligya safe sa consumption, no? I-regulate sila kag nadugangan pagid ang kaso sang acute gastroenteritis diri sa syudad sa Iloilo. Nadugangan ang patay rather, no? May isa ka patay nga nagdugang kag later on istoryahan taman ining mabalod tubtob kasarangan nga ungka flyover or Diyos por santo mabalod tubtob kasarangan. Check ta si Bombo Angel sa report please kamin. Bombo, Champ, ang mga dapat pagapahan kag pagapuhon ang mga ambulant vendors sa palaabuton nga nagyang 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Alan Zaldivar, iyaging pahayag nga ang mga ambulant vendors sa palaabuton nga nagyang 2023 dapat may yara proper grooming kaga presentable ini sa latulukon. Aside sa health cards, Bombo Champ, may mga permits dapat kaga at the same time proper sanitation dapat yara man sa mga vendors. Since nga ang mga vendors o kung ara sila sa kilid karsada, gina-consider ini sila nga ambulant vendors man, Bombo Champ.
Ini ang pahayag man kag suno man kay Councilor Alan Zaldivar ang ginatumod ta Bombo Champ ang mga balaligyaan bala magdinagyang bala nga yara sa kilid ka karsada so gin-consider man sila nga ambulance vendors. Suno kay City Councilor Alan Zaldivar, mas manami magkaon sa mga baligya Bombo Champ sa mga ambulance vendors kung matinlo ini kaga para bala do wala kulba Bombo Champ kaga kung magtimo ka bala do matulon mo man diretsyo kaga ang kakulba Bombo Champ hindi ka makabatsyag nga makulbaan ka nga pagkabuas bala basi may acute gastroenteritis na pagkaaga. So, dugang pa sa matungdan Bombo Champ, magapangayo man ini siya sang bulig sa mga kapulisan, agud magbantay, kaga maglantaw-lantaw sa palibot, kaga mapasiguro man, nga may yara business permit ang mga nag-ooperate ng mga ambulance vendors, kag kung mag-abot na ang tion nga magdinagyang, ang id-id nga inspection sa gihapon, ang itugyan man sa City Health Office. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar. Kung may lantaw na ito, ng ilang category is street vendors nga po, no? Although there are confined sa isa lang restricted areas, but then again, ang category sina is street vendors sa Giapo, no? So, siguro kung mapasar natin ang ordinance, makover man sa Giapo, they have to comply, not only health cards, but likewise, no, ang sanitation, bala sa outside na ginatawag natin, anong outside ang muna natin ng mga vendors, no? They're going to be presentable and then sanitized kung tulupon, bala. Hindi man kita kulbaan, nga biskan naral, na street foods lang na siya, pero hindi kita magkulba nga makaon natin nila. Kaya nga, ang aton mismo nga nagabaligya sa pagkaon natin, preparado, no? Sanitize man ang ilang stuff. And then we'll go over again sa ilang permits, no? Kay iban sila ka-operate nga wala permits, iban makita natin ang mga cart, wala sang license plate, no? So with that, kailangan i-regulate na pagit, no? Ang mga what you call this, legit natin yung mga vendors kailangan naraya sa street natin. Aside from that, no, i-sanitize natin sila by growing themselves, but likewise, i-promote man natin ang syudad sa Iloilo. Nga kung makita natin sila, ay katinlo man sa syudad, kaya even ang vendors natin, presentable, kag matinlo, tulupon. Well, we will be working along with the City Health Office natin, kaya may inspection team kita that will be included in the provision natin, and likewise Task Force ASIS, no, and ginapa pa naman kung pwede naton ma-top man ang ato yung mga men in uniform, no, but then again siguro para sila manaway lang, pero when it comes sa pag-implement gid sina inspection, interest, preparation, siguro sa City Health Office gid naton ihatag. Nabatean ta Bombo Champ ang nanging pahayagman ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar may kangtanan sa mga ambulance vendors sa ginapaabot man nga dinagyang 2023 Bombo Champ. All right. May nadugang kita kuno nga patay sa EGE, Bombo Angel? Yes, Bombo Champ, ang as of now ang nakuha natin nga dita, may yara 604 nga cases, total cases ang acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo, kung sa diin 549 diri ang naka-recover na, nagalabot ini sa 92% man sang kabilugan nga data, kaga 33 Bombo Champ ang admitted o kunyara man ara pagid sa ila mga balay man nga gina-follow up man sa mga local officials. 12 ang patay diri Bombo Champ, kung sa diin ang latest ang 2-year-old nga bata nga lalaki Bombo Champ, kaga sa gihapon ang kaso sang kolera nagamaintain sa 12 kabilog, kag ang pinakauna man sa distrito nga may pinakadamo nga kaso sang acute gastroenteritis ang distrito sang Molo nga may yara 140 ka mga kaso. Gasunod diri ang distrito sang Arevalo nga may yara 103 cases. Pangatlo ang city proper sa Mitanza, Bombo Champ, nga may yara 72 ka cases. Pang-apat ang Haruan nga may yara 66 ka cases. Ang Santo Rosario may yara 56 Bombo Champ. Ang distrito sang La Paz may yara 52. Distrito sang Lapus may yara ang distrito sang Mandurriao Bombo Champ may yara 46. Distrito sang Lapus may yara 45, kag ang ulihi man sa listahan ang distrito sang Haro o kunang Haro 2 nga may yara 24 ka kaso Bombo Champ. So ang muni subong ang pinakalitas man nga listahan sang acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas,
consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat mga Bombo Angel Tan sa imo sining nga balita. Timayo man nga question nga dapat na presentable kag maayo man lang suksok nga mga panapton sa aton sa mga vendors para nga ti isa man ini sa mga come-on sa mga mabakal sa ila sining nga mga ginabaligya nga produkto. Hilabi pa kay ti ginabaligyan nila pagkaon, di dapat na tinlo man sila lang taon kag hindi blamarismo. Sa aton sinikaron niya nga mga kamumbo kag pasiguraduhon nga ang proseso sang pagbaligya nila sa pagkaon, kung paano nila lutuon, mga ginagamit nila, limpyo man. Sa bahay naman sa acute gastroenteritis, sa aton sini nga mga kabombo, no? Ara na ni sa kamot sang mga opisyalis naton sa City Health Office. Sa aton sinimatag palamati kung paano pag nila nga matigayon nga mapanubo na ni ma-contain ang pagsaka sa nga kaso sa nga acute gastroenteritis sa syudad sa nga Iloilo. May mga ginpanghingadlan na to sila nga naka-comply na sa water potability, pero ang wala iya maka-comply do buo na gurong ila siniyang desisyon nga ti tago-tagoon lang nila sa pumuluyo sa syudad sa nga Iloilo. Kung maglain na imo tiyan, amo na siya. Siya na. Diretso ko to dyan sa City Health Office, hindi ganun sa City Legal Office. Kag ipabalo sila nga amo nang imo sininadangtan. 56 minutos na kaligad sa takna sining launa. Ingagawon ko si Bombo Jomar Villa, may follow-up report ini siya. May kantanan sa sining ginhiwat nga enhanced werde sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may kasya siyahan pa. Kung sa diin anom diri ang nagdaog sang 500 pesos ka cash, kag 500 pesos ka balor sang gift pack na sulod sa Orocan sining nga balde. Tuman ka masinadyahon kag ginakag nagalalapaw sa listahan ang nagpasakop sa Video Kit Challenge. Kag may foreigner na nag-intra sa Video Kit Challenge pang international. Oh my goodness, grabe ang gingkantaya sini, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ari balaw si Bombo Jomar Villa. Jom sa report na please come back. Na tigayo na gid bad bubot sa ano nga ti nagtapos aton sila nga 7th weekly draw sa Iloilo Central Market kag tendag sa diri karon sa ila ang nagpauli nga may malipayon nga nawong bagod nga tinakabaton sila sa tag sa diri karon ka tag daog sa aton sila nga enhanced swerte sa palengke 2022 sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth ang gift pack nga nasulod diri karon sa Baldeya sang Orocan. Magluwas sa mga vendor ti ang iban nga naga pasakop man nga ti sa nagkilinain pagid nga mga barangay diri sa syudad ang nakatigaan man diri karon nga nagdaog sa ilasan ni karon nga raffle draw, no? Pero kay nabalik-balikan ta lang kay before kita nagpatigaan diri karon sa raffle draw sa aton sining promo ginahiwat naton ang Video Kit Challenge kung sa din ginalakipan man diri sa mga vendors at the same time ti sa mga nagabisita man kay tinabatian man nila kuno nga do kasadya kuno sa ginahiwat nga market draw sang Bombo Radio amo na nga tingiban nagpadulong pati mga foreigner bobotsam kadto man kay ti ang nabatian nila kuno nga do kasadya bala sa aton sila nga may foreigner nga nag-intra. May foreigner. My goodness. Pero doon na, ano nisa? Pang-international na galing eh. Doon na stranded sa airport, doon mga 3 bulan yung na stranded. Pwerte. Oo. Pero at least nakahatag sa kalipayan, kag kalingawan, kaya at the same time, nakakat sa atensyon sang tanan, kay patian ko na pagkantayo na do. Pati manugasa ka baboy to ginuntatan niya paghasa mo. Matapos kati do pinasahi bala ang iya sining nga kanta kag do mas mababag-o no sa batinaan diri karon sa tanan. Nga ton sining nga mga kabomboy pabati ta bala no. Ang performance diri karon ni Sir Ricky Pineda. Amo ning iya sining nga kumpleto nga pangalan. Abi ko foreigner nga Ricky Pineda. Ano ni Ardel? Layo naman siguro ni
Pero pinida, pilido, yan, basi may duguman kay Arnel, ya. Ati, sige, be. Pabati, tabi. Kung nagpurinan na isa, bububrinan, bubumel. Om Balasada and Guarane Samashalo Kanasamen Anamade Lopita Esamo Sos Maria Joseph Jones! Hapon gali ni ang hinapon gali ning kinantaya. Dumay na batian ko to ya bombot sa mga English. Ginpakita ganing lyrics nga ginaambay bla. Aga husi muto alugbati. May mga alugbati na ko to yung nakita. Engineer nga may mga alugbati na ko to yung nakita. O Jomar? Oo. May mga meaning ni Abombot Samp ang kinakanta yung lyrics. Kay ti, bangod kita nga doon, hindi man gin-expert ya sa lingwahe sa mga Hapon. Ang nabatian ko lang to, Hansa mo. Oo. Hansa mo. Balaan mo kung ano ang Hansa mo sa Pilipino, Bombot Samp. Abi, mamati ta. Ano ina? Hansa mo, it means pugi. Wow! Hansa mo, it means pugi. Wow! Oh. Oo. Pero, Hansa mo, Joms? Gakabalaka ko bala sa imo? Nga man. Tikay do may nahulog man to kuno sa imo sang nagligad to. Kamusta na? Hulog nga? Ang hambali mong butsari, bla, ano tong nahulog sa imo? Kwarta siguro? Hindi do, kitchen, ano to man? Oo, nahulog ang ang ginapakabit na blabumbotsam sa imong nga wallet. Ano ganina? Tawag? Ang tawag na kitchen. Oo. Abi ko na kung kitchen, magambali mong butsari nga nahulog ang kitchen ni Bumbo Jomar. Kinulbaan ko blabi ko na kung mga planggana ka mga lulutuan to, mga gastob to, nagkalahulog na kayo nahulog kitchen mo ko no? Nagpilok lang to nila ta. Pero kabala Bumbo Jomar nga sa pagkanta ni sino ganing ala nito sa nagkanta? Ricky Pineda, nadumduman ko, hindi ka manugid ha. May ex-girlfriend ako nga foreigner sa una. Maayo man to magkanta, Joms. Taga Belarus. Ano kanta ya? Foreigner nga ex-girlfriend ko, taga Belarus. Nami to magkanta. Oo. Ang iyang nanay, Filipina, ang iya tatay, taga Belarus. Oo. Bala mo kung sino iyang ngalan? Ano ngalan niya? First name niya, Ani. The second name? Ang iyang family name o ang iyang apelido, bala mo kung ano? Ano? Tikay taga Belarus, mga Slavs na to mo. Ang iyang family name, first name niya, Ani. Ang iyang family name, Malkavits. Ani Malkavits. Sakto ko, Animal Kabets, gitman. Animal Kabets. Mayo man. Okay man, na kadlaw ko gamay. Gamay pa gid ya. Ako diya bubutsap ang ex ko sa una, taga Alaska. Perti, may ex wagid sa taga Alaska. Sinong ngalan niyo to yabe?
Ano? Why, dito lang pag i-divulge pangalan niya. Hindi pag i-divulge ka. Confidential. Pero taga-Alaska, ha? Upisa nga nangin kami to yaway na ko nagabakal sa iban nga ilimnon. Tinamo to sila gatas. Ang kadisgrasyahan, tigid lang mo himo marmo. Na. Werte, mayo man na kay nadumduman ta aton sini nga mga past past relationship. Hambal mo sa partner mo ka-ex. Ha? Hambal mo sa partner mo ka-ex. Hindi may ara eh. Pero kita lang niya kabalo, hindi ka manugin-ugin. Taga Belarus to siya, Bombo Jomar. Oo. Sige na. Sige. Damo pa tayo sa kaso, no? Gani man, do ikaw lang kapatugay-tugay. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Why naging kusang tsimpo pa pero dali lang gid no maayo ko kay Tita Regine kay ang bago gilamang gimbuksan sa September 5 lang gimbuksan ng 680 million pesos. 4 lanes ni siya nga ungka flyover sa barangay Ungka 2 Pavia. Hindi kuno ni safe ang iya sini nga structure kay may vertical displacement kuno kag settlement kag do wavy kuno ini sa aton iya nga mga kabumbo. Sus Maria kagusip. Ang pamangkot sini nga nagamo sini. Nga anangin mabalod tubtob kasarangan ang 680 milyones pesos nga flyover. Hindi lang ako ang nagapamangkot kaya nagapangayos ang eksplanasyon pati ang akon sinisuod niya biyan nga si Piolox amo ni pamangkot yaw. I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason. Nan! DPWH International Builders Corporation nga kontraktor. Ambal ni Papa Piolox, I deserve an explanation. Ang sukol gani? I deserve an acceptable reason. Liwat gani Papa Piolox. Anong ginapangayo mo nga nagpamangkot kay ikaw anong plastada sining 680 milyones pesos? Anong pamangkot mo sa DPWH kay sa International Builders Corporation kay Uswag Ilonggo Party List sa Parijo Joang? Anong pamangkot mo Papa Piolox? I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason. Sige, yan yun na. Gapangakig na si Papa Piolox ay. Lapaw nakikita sa latin sa aton siniga pagpahalagan sa bumbuhanay. So, tuiman nga mga balita kag impormasyon. Ang balikanta sa iban sinimanus sa Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Ni si Bombot siya, Mablanco over kabilin sa imosang manay nga hapon may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay.
Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapataas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Sa inyo tanan mga kabombo, ang ating oras 17 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sa Sininga Palatuntunan kahapon lamang ika-17 sang bulan sang Setyembre. Gina-alert ko this early, gina-alert ko lang ang ating winner si Mrs. Maria Heidi. Actually kahapon, na-contact natin siya and according to her, budlay gid magali ang signal dito sa ila. As a matter of fact, nagsaka pa kuno siya sa bukid. Just so nga makaistoryahan na kami nga duha. Tiginan ba ko siya, nabalang ko siya nga ready na siya before 2 o'clock, ma'am.
naga-contact na ang aton nga partner diri sa technical dira sa imong cellphone pero out of coverage ang imong cellphone. So ma'am, kung pwede, ngita kagida sang lugar nga mabaskog ang signal so that matigayo nato ng aton nga pag-interview sa imo sa sini nga hapon. Alright? Nagahulat kami tanan, ma'am, ha? And I'm really praying nga ma-push through ang aton nga pag-interview sa imo sa sini nga hapon. Sige, welcome lang ko sa aton nga mga kabombo, sa mga KLP lovers naton. I am sure kalabanan ara sa pong sa balay. Today being a Saturday, wala sa trabaho, family day starts today. Diba? Every weekend lang sa mga working parents, it starts today na. So I'm sure or I hope you're really having a grand time sa inyong mga miyembro. Kaupod sa mga miyembro ninyo sa pamilya, ululupon nga naga pamati diri sa KLP and kabay masig encourage sa tagsa-tagsa nga mag-share man sa inyo kasaysayan kag ipalabot diri sa KLP. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 99 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ang mga all throughout the year, ang ilang mga Christmas decors, ara lang, why na ginatago-tago. Umpisay na ang pagpanguha sa mga alikabok, sa mga lawa-lawa. Para nga daw, as in, do bag-o naman kunutuluko ng inyong mga decors dira. Well, anyway, as I welcome you mga kabombare ato yung bahanan para sa inyong subong sa saning hapon from Kija Velez from the Bombo Music Festival. This is Tita Regine and I want to share this song with you, Ikaw Na, by Kija Velez. Good afternoon. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka nagbago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitigan at kong puso. Pabubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y aba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y aba alam mo, inspirasyon na vida. Kung cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko?
na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Beautiful song. Para sa inyo tanan mga kabombo, that's from Miss Keisha Velez, nagikan sa Bombo Music Festival. Hello again, and welcome diri sa KLP or with Tita Regine. And right now, ipabati lang natin sa inyo no, ang actual nga pag-contact naton sa number diri ni Ma'am Heidi, ang aton nga winner, just for you to know. Ngati daw hindi nagid man siya ma-reach na naman, kay nagapasaan nagid man siya sa aton yesterday nga kabuday ko na sa signal dito sa ila. And pero nag-promise siya nga ti masaka ko na naman siya sa bukid kung sa diin medyo may signal dito. Kagapon pag istoryahanay namon, daw klaro man, daw wala man kami gautod-utod. That's why nga na-explain ko man sa iya kung ano ang matabo sa sini nga hapon yung pag-interview sa iya. But and then nag-promise siya no nga ti makaduto siya before 2 o'clock para maka-ready siya. Sige lang, i-check natin di Watsubong, no? Kung ano ang actual nga scenario. Sige, palig lang ko, engineer. Dayala na to. Please try again later. None. Amo na ang sabat sa pagdial sa aton nga partner diri sa technical. Sa numero mo, ma'am. Basi kung kapamati kada, may monitor ikaw. Pwede man, ma'am, no? You have the number of Bombo. Pwede man nga tawagan mo ang numbers ng Bombo, kay kung kami, out of coverage area ikaw, basi ikaw, no, makakontakt ikaw diri sa amon. Anyway, sige lang, sa tanan naton diri ang mga tagpalamati, we are going to wait, no, kung basi makasulod man si Ma'am Heidi. For the meantime, you remembered yesterday, may basa kita nga isa ka story, medyo malawig-lawig, iyato ni Neng, sa probinsya sa Iloilo. Actually, wala naton itong matapos. And so, wala problema kung hindi gid makapush through ang aton nga pag-interview today sa kay Ma'am Heidi, which is kasayang man, no? Kung hindi mapush through, sayang ang 1K, sayang ang 1,000 pesos. Well, anyway, sige, since hindi pa naton siya makontakt, sugpo na naton ang istorya diri nga ginsugudan naton basa kahapon, ang istorya ni Neng sa probinsya sa Iloilo. Si Neng, kahibalo ka mo mga kabombo, nagikan man sa isa kabigado nga pamilya, luyag nga makatapos ng pag-eskwela, but since daw kulang gid sa financial ang mga ginikanan, so nag-take na lang sa 2-year course. Daw HRM, no? Iya nga ginkuha, and then after sang iya nga pagtapos ng 2-year course, nagpangita sa nga trabaho, wait siya na kuno kaagi love life, no? Pero sa work, may namito siya nga guy, si Mr. M, and then nagkainlaban sila nga duha, kag it so happened nga pareho sila nga nadestino dito sa Bacolod, and so sa nauptanay sila dito, nag-live-in sila. Nagbusongin ni siya, but sad to say, nademis ang bata. So napatay ang bata ara pa sa sulod sang iya nga tiyan. So gingraspa ini siya. Sige ang ilang pag-upod ni Mr. M, apang na in love naman ini siya sa isa ka lalaki. Pero sige gihapon, no? Samtang daw medyo nagsala ang dalan, pero duhai, no? Duha ang iyang karelasyon, kay wala yung give up ang iyang relationship sa kay Mr. M, and then sa kay Mr. RY nga nakilala niya sa isa ka mall. So ginaako niya man, no? Nga do sala man ang iyang ginhimo, pero doon niya man napunggan, kay na in love siya. But then, sige hay man gihapon sila sa iyang live-in partner nga si Mr. M. Napatay ang ila of first na baby, then nagbusong naman siya liwat. But the good news is, ari na ko nung ato nga winner. Just in time. Sige, check nato, nara na siya.
Si Ma'am Heidi sang Kalinog. Ma'am, good afternoon gid sa imo. Good afternoon, ma'am. May echo kita, ma'am. May monitor ka da, no? Liyog na lang ko, ma'am, pahinay-hinaya lang ang mga monitor para nga hindi kita mag-echo, kag hindi kita mag-feedback. Pwede? Nahinaya lang, ma'am, ang radyo mo, ma'am. Okay, sige, let's check again. Hello, ma'am. Good afternoon, Liwat. Why na siya nagsabat? Hello, ma'am. Ma'am Heidi. Hi. Hi, ma'am. Oo, batian mo na ko. Kumusta ka subong nga hapon? Okay lang. Din ka nakapwesto? Diyan sa may babaw-babaw, ma'am. Oo, sa nabukid ayon, no. Ma'am, kung may upod ka da? Ang bata ko man. Iliyog ko request sa iya, ma'am. Buhinan niya ang volume sang radyo. Oo. Okay. Mabatian mo ko, ma'am. Klaro ako da sa imo. Oo, ma'am. Sige. Umpisa kita, mama, sa istorya nga share mo diri sa aton. This is all about your son. Sad to say, napatay ining imo nga bata, isa ka military. Last year lang ni nga natabo, ma'am, no? Oo, ma'am. Pila gani kabilog ang aton kabataan? 6 kabilog, ma'am. Isa lang babae ko. Ikapila ini siya? Subang din na siya. Aha. Pwede mo kami mamaistoryahan anong natabo sa iya? Last year lang gid. Siya mo nga na ambos sila sa bukid, ma'am, sa may parting Negros. Paano ini natabo, ma'am? Kay pag-operate nila sang uli na sila, ginbantayan sila sang kontra sa ibabaw. Tapos? Sila nagala, sige man ilalakat, kay excited na sila mabalik sa ilang nga kampo. Kag amo to natabo sa iya On the spot, napatay sila ang imo on the spot, ma'am, napatay ang imo nga bata? Oo, ma'am. Okay. Wala sila pang lipdan nga kaoy, ma'am. So dugin bantayan gid sila. Oo, ma'am. Sa amo to nga lugar. Pila ang patay sa amo to nga? Bali, 2 sila, ma'am. Ang isa sa tiil na igo. Taga-Mindan siya. Oo. Tapos siya, di ni siya na, ma'am? Di ni siya na destino ang imo nga bata? Sa kuan, ma'am, sa may party Himamaylan. Negros. Okay. Miyembro siya sang? Siyang Philippine Army. Sa ano nga batalyon? Sa 79, ma'am. 79 IB. Okay, sige. So, bali prior sa natabo nga ini, ma'am, bilang isa ka Iloy, dumay batsyag ikaw, no? Kasi kung hindi ikaw mapahamtang, nga hindi mo maintindihan, so giri kami ma'am, ano itong yung mga ginbatsyag? Amo ganito, ma'am, nga daw hindi ako mapahamtang, nga kaluya, gigtama kalawas ko nga daw ginakulbaan bla ako mamhaw. Ling ko na ano ko man, daw ay mating mga abi nga nabatian akong mga problema. Kuay man, galing sa lawas ko lang nabatyagan ko nga amo to nga maluya lawas ko lang. Bali, ano ang last nga pagkitain ninyo sa imo nga bata or pag-istoryahan na nimo sa imo nga bata? Ang tong last niya nga kuan nga pagkitain na mo nagpauli siya di kay diri naman sila bali daw gindiis lang sila pira ka bulan diri sa may Sanoakin bala mamhaw sa unahan pas miagaw. Okay. Si ang last niya nga pauli di nagpasi sa nga para makita naman kami Oo. Tapos nag-request siya nga nay may ihaw tak manok nay. Kung ko damo manok ko dyan kung ko may ihaw ta kung ko. Amo to, nag-ihaw mga bata ko. Pagkaaga, naglagaw-lagaw sa tubo sa mga pamilya namon. Kanday angkol na rin, kay Auntie Nagia. Bali, inadlaw lang ni ma'am? Inadlaw lang ni before nga natabo ang encounter? Ano, ma'am? Inadlaw lang ni ang pagkitain ninyo or binulan before natabo ang encounter? Dali lang, ma'am. Dali lang. Pagpasis na, bali 3 days lang nga mo. Oo. And then naglakat naman siya? Pag nagbalik naman siya sa kuan sa Sanoakin. Oo. So, bali, diin gid ni siya ma'am nagaste. Kaya daw may asawa ni siya, ma'am, no? Oo, ma'am, sa Negros. Malaan, ma'am, daw bilang gindiis lang sila di sa may Sanoakin.
Kay kulang ang 61st balahaw. Ano nga ni ma'am buot silingon sang DS? Dawgin bakasyon na bla sila daw 3 months lagi guro o 4 months man. Dogin temporarily assigned diri sa sa San temporary lang, Joaquin. May kabataan ni siya, ma'am? Bali duha ma'am ka lalaki. Pila na ning edad dito, ma'am, sang napatay siya? 35 pala ma'am, ti ang iya nga subang, bali 5 years. Tapos ang ikaduha, 2 years pa lang. So, naka 10 years na sila, ma'am, nga nag-asawahay sang iya nga Ay, wife? ay pa ma'am, mga sobra pa lang 5 years. I see. Okay. Ano ka mo ka-close ni sang imo nga bata, ma'am? Kag daw, according sa imo, daw may pagka, quote and quote, disgrasyado ini siya, no? As in, daw accident prone gid man ini ang imo nga bata. Oo, kay kuan abi ni siya mo daw dalagon sang mga talunanon. Daw ginanuhan blagin na pangamigo, blak mga tumao, bla mamaw. Okay. But son abi ni siya man kag mabuot. Iya man ni Ma'am Luyag nga magsulod siya sa military. Oo, iya man nga gusto, tigin patigayon la namon para makasulod man. Okay. So paano mo, ma'am, nahibaluan atong natabo sa iya? Prior sang imo nga ginabatsyag na tubali, ma'am, no? Nga daw hindi ka mapahamtang, do mga 3 days ma'am. gid to, ma'am, no? Oo. Basi amo to ginpabatyag na sa akon nga may matabo sa iya, ma'am Okay. And then? Tingala gani ako nga among lang tunga time na amo tong nakabatyag ako, ma'am. So paano nakalabot sa imo ang balita nga may natabo sa imo nga bata? Aba, how damo na nakahibalo, ma'am, party sa cellphone, ma'am. Abtik mat na cellphone magbalita. Ang una nag-report ka na kung to ang asawa ni pastor nga Simplicio Jeromiano bla. Kasi nga asawa na si Milda kasi Kitsing. Amo to nag-adto sanda sa balay, hay marapit malabalay namo kanda mo. Di amo to istorya naknakon nga nang din ikaw man. Kung ko di ako sa may tindahan, kung ko sa daa daw. Tapos manam may balita kami kanimo. Kung ko ano. Hello, ma'am? Hello, ma'am? Na utod ang call. Alright. Sige, makall kita liwat sa iya. I just hope nga tiwaay siya naubusan battery. No? Kabay pa. Sige bear with us ha mga kabombo. We will try again nga mag-call sa aton nga winner diri si Ma'am Heidi sang Kalinog. Very tragic ang natabo sa iya nga bata. Only 35 years old and according sa iya, manugpauli na actually no ang iya nga bata kaupod sang ilang nga team. Pero why gid sila nagdinahom-dahom no nga lambatan gali sila nga may nagahulat na sa ila and may encounter nga natabo kung sa diin napatay gid on the spot ang iya nga bata. Hello, ma'am, nautod kita, ma'am. Oo, ma'am, nautod. Okay, sige. So padayon na lang, ma'am, ang imong nga ginaistorya sa amon. Amo lang to nga time nga amo to nakabatyag ako, ma'am. Siguro ginaplanuhan na ang iya nga kabuhi, ma'am Kasi malaan mo nga dako kunong isda na dali na, ma'am. Sige, hingabot gid ka na siguro, ma'am. Ano namin mo dako nga isda, ma'am? Hindi lang kita mag-mention mga names diri, ma'am, ha? Ano kunong dako nga isda? Kaya amo na sing siling sang official nila. Dako kunong isda na dali niya. Kung sa aton pa, ma'am, mataas nga commander ang nadali sang bata ko. Okay. So, ang istorya is that ginbalusan siya. Amo tong paarakan sila, ginbantayan gid sila. Okay. So, sang nahibaluan mo na, amo na ang natabo sa imong nga bata, naglakat ka mo sa Negros, ano ang natabo dito, ma'am? Wow, ma'am, hindi mo explicar, yung ginabatyag ko, ma'am. Sige lakat ko, sige hibi ko pa Kay masakit nga batyagyan niya na tang bata mo bla. Nag-insigida, nagpabaksin pa sa Kalinog, ma'am, may waay pa kong baksin mo. Ay, gali? Ha? Huwag ka pa kapabaksin. So, you need ka magpabaksin para nga maka-travel ikaw. Oo, ma'am.
Okay, so naglakat na ka, bali nagkadto ikaw sa lugar sang asawa sang imong nga bata. Kay dito niya Oo. nagapauli ang imong nga bata, no? So, ano ang natabo dito, ma'am? Ay kami pa ka dito sa dang balay nila hay nagtawag man ang asawa nga dito kuno sila sa may airport sa Himamaylan. Sa airport, ma'am. Nagahulat Tapos? sila dito bangkay sang bata ko nga maabot nga halin sa Cebu, ma'am. Kaya mo to dito naman kami nagdito sa may airport lang eh. Pag naghulat-hulat hey, way pa man mag-abot ang gin dulong kanabla nga si 130. Mga pira ka minutos amo dato nga kita doon namon kadulong doon. Hindi ko kaya na batyag ko ma'am gakurudog ako nga gahibi bunuot ya o ginhawa ko eh. Kagkalain batyag ko bla nga gahahaja do bata mo maabot doon patay. Daw hindi ko ka explicar kang nabatyag ko. Samot nga pag sampot na kakuhan nga naghugpa doon. Gin kuan dumananda, gin transfer nanda sa may kuan sa service ang St. Peter's, ma'am. Ay ang iyang alungon temporary man lang tung ginsudlan ba sa iya. Okay. Digin dala sa may funeraria ka kuan sa St. Peter's. Anong iya sitwasyon, ma'am? About ginalin sa iyang alungon. Anong iya itsura? Ang way pa mataktiv la ma'am. Gintawag kami kabasa nga daw kag padtunon kag silawon. Ba ko gikuan ko ang dabuhapan ko bata ko mo. Okay, sige. Ma'am, may gin ikaw, no? May ginayo ikaw sa imong umagad? Ano ang imong ginayo sa imong umagad? Ginayo ko ma'am nga ramon ko dahil bata ko man. Para makita mga utod niya kag mga pamilya namon di sa Kalinog eh. Ano namin mo ma'am nga hulamon mo ang bata mo? Ihamyang mablas balay namon ma'am ha. Mga pilatani ka adlaw ang plano mo? Isan mga 1 week maladaad ma'am. Aha. Ano ang iya nga ginsabat sa imo? Hindi kita na magpasugot, ma'am. Nga hindi ko naman pasugot. Ay, sige niya. Ay, kaduha-duha mo. Basi ko diyan na mo itubong bala bata ko, ma'am. Ay, kaduha-duha may basi man na kung ang mga bata ko na basi pangitawon si papa nila. Hindi ko magpasugot nyo na. Hindi pariyula. Hindi na mong duha eh. Huwag kita na maluwit na. Pero pwede man na tani, no? Nga samtang gindala nyo abi dira sa Kalinog, maupod man ang asawa kag iya nga mga kabataan. Siling niya, hindi ko na siya kaupod kay may bata. Tapos kwan pa mo, yung ano gani niya, pandemic pa, ma'am. So amo to ang time bali nga do kabudlay ang mag-travel, hindi basta-basta nga maka-travel? Oo, ma'am. Tido ka understandable man, ma'am, no? Sang iya nga reason. Oo. So I'm sure nga na-disappoint ka gid considering nga ti bata mo na, di ba? For 35 years mami. ikaw ang padako sina sa iya kag lain ang inyong trahedya ka na mamo. Kag lain niya ang relasyon, no? Sang isa ka mag-iloy. Lain man ang relasyon sang mag-asawa. So, hindi ko mag-ulang nila nga pag-upod sa niya nga sang bata ko. Amo doon nga duway kita na naluwi ka na, sir. So, because of that, is it true kaagahon, naglakat ka mo? Wala ka mo naglisensya? Oo, ma'am. Nakita ka na, nagsungkod ako. Isiling ko burawa din ang mata ko. Kapinsan ko na hindi ako ganin mag-attend pag lubong mamo. Hindi mo man mabata sa bata mo. So bali ang imo tani nga plano is that mga 1 week diri nga ihaya and after that ibalik man to siya didto sa lugar sang iya nga asawa kag didto ya ipalubong. Oo. Okay. So bali ang gusto mo nga makakadto man diri ang bangkay, mahaya man diri ang bangkay para nga makita man sa mga kaparyentihan like especially ang iyang mga kauturan, no?
Sabihin ko, mo among parinti dito gawula. Sabihin ko, di kamo, di katuluman lang kamo, di pamilya ka bata ko. Maluoy ka man kung ko. Ulat, mga bugto na to kag mga pamilya namon. Sabihin ko, ay, kita na lang, uy. Sa amo to nga time, ma'am, mabudlay gid man para sa iya, do hindi posible nga mag-travel sila upod sa kabataan niya? Oo, ma'am, amo to ginalikawan na. Basi, blam ako ng bata, blahaw, kapandimik. Okay. Sige. So, because of that, nagpauli ka mo, and then pag-abot ninyo sa inyo nga balay, doon na tingala, no? Ang imo nga mga kabataan, nga ang waay na pasugtan, ang imo nga ginayo sa imo nga umagad. So, may isa ikaw ka bata, nga daw siya no? Nag-attempt siya nga siya ang ma-convince sa iyang bayaw. Sugiri kami, ma'am. Oo, ma'am. Anong iya ginhimo? Si Junel, no? Si Junel. Oo, si Junel, ma'am. Oo. Dapat ikloin makimanang na nga kung pwede daroon ng daan naman kung na si Manong sa amon man manang kung na para makita man kung mga uto namon kag pamilya man namon mga katiyuan namon sila nga may uay dito na magsugot. Di pagmino ka pa, ma'am, pag-apros sa libayan nga daroon ang magulang niya nagpasugot man. Oo, sa Purmiro. Okay. Amo to nga nagpauli ang manghod niya. Nang nirbisin siya makay manang na si manang mapauli ko anay. Tapos amo na to nga pag-abot na sa balay, agka-aga, nangita sila kawayan, kahoy, para ipalaypay bala sa may balayhaw. Tapos, pagkatapos adto nga pirakadlaw nga ginobra nila, nagbalik naman sa Negros. Amo na to nga kwaon niya nas manong na. So balik klaro ang ila istoryahanay, nagsugot na ang iyang bayaw. That's why nga nagpauli na di siya, nagpreparar na kamo mga palaypal, ginpreparar niya na guro no ang balay para nga sakaan sang bangkay. And then sang nagbalik to siya para nga sugaton niya na ang bangkay sang iyang magulang, anong natabo, ma'am? Abaw, naglain naman iyang desisyon, ma'am. Sang asawa? Para palagi ako no, oo, ang asawa. Para palagi ko no, daw hindi bala gusto nga maistorya sa dahaw. May amo to, yung karapitan, gaya sa manghod, ng istoryahon na nga, si manang man na, pwede ko doon madalam na si manong. Kuna, mana, impadam ko ako mana ni manong mo, nga hindi ko no siya gusto nga dalon sa balay nyo, kuna. Oo. Ano, ma'am? Sige. So, anong ginimo sa imo nga bata? Kahit hindi naman magpasugot. Patiklo kay manang na kag nagaluhod-luhod gid nga pati sobrang nga patiklo kay manang na nagahibi. May way gid maluoy manang na. Di daw galain gid ulo na nga kag baratyagan na nga hindi magpasugot manang nati. Amo to na pinsaran na nga daw idaron na kasi manang na ma-suicide sanda Siya ma-suicide tapos idalahigon niya man ang iya nga bayaw? Amo na ambot mo silingon? Oo. Natigayon ni ma'am? Ay ginakon man gintapna man sang gwardiya nga nagakuan bala bigil bala ma'am sa bangkay bata ko haw. Is it true gintayaan niya gid man sang pusil ang iya nga ulo? Oo. Okay. And then? Tapos, mayo gani ginapalapitan mas ang gwardiya kag gintapna kag upod sila niya ang kunanuno. So, baligin updan man siya sa isa niya katiyo pagkadto dito. Siyempre, disappointed din siya katama because all the while, abi niya humanang istoryahanay nga nagsugot na ang asawa pero pitik sintas, nag-change mind naman kay ti kuno nagdamgo nga hindi luyag ang iyang husband nga i-travel diri sa Kalinog. So that means nagpabilin gidto ang bangkay. Ang imo bata nagpauli. Oo. Anong natabo sa iya, ma'am, on the way sa pagpauli niya diri? Pag istorya naman kanakon naghalin sila dito alas 3 sa kagahon. Sige pa ulan. Nagsuray sila
Kag tunga-tunga pa lang ka pagpadalagan ta ka motor. Nagpaway ko na sila. Kag maghapa sa motor. Kag daw kapoy gid bala mamaw. Natuyo. Motor nagapa sa motor kag magturog-tunog. Motor pag mapirahan ka minutos, naglakat naman sila. Tapos ang sila nga malakat naman ta na nuno na. Sila niya si Manong madala. Si Manong sila niya, ikaw dala sa motor man na. Kay kapoy ako kag natuyo sila niya. Pinatingala si Tiyoy na nuno nga naano kanoy man na nagbuang. Yung motor pangyapot ka lang tol man na malakat ta. Palido hindi na amo ang iyang mga ginapanghambal, do hindi na kinaandan ang iyang ginapanghulag, and according sa imo, do dira nag-umpisa ang iyang depression? Oo. Okay. So sa lubong ng inyong bata, sino ang nakatambong? Tanan gid kami ma'am kuan ko mga kabataan ko nga saving ko, mamalubong na si Manong mo to, why gid kamo kakita. Malakat kita to. Parang makatambong makita sa iya lubong. Patapusan din natin nga pagkita. Ito ma'am naglakat kami. Sumayo man kay titanan ka mo, bilog ang pamilya, mga kauturan niya, mga kaparintihan ninyo, nakakadtogid dito sa Negros. Oo. Pero if ever, ma'am, kung nagpasugot ang wife, ready naman kamo sa arrangement? As in, may permit na kamo, nakalisensya na kamo, kag may ano na kamo, may mga plano na kamo kung paano nga patigayunon ang pag-transfer sang bangkay diri if ever nagpasugot gid man ang wife. Ready ka mo? Dito gid ginlubong ma'am sa Negros. Okay. Yes, so dito gid man siya ginlubong sa Negros. But what I'm saying ma'am is, di ba nag-ayo ka mo nga kung pwede diri lang, that means nga i-travel ang bangkay, no? So I was asking kung preparado ka mo, like may mga protocols hindi bala? So preparado ka mo ma'am? Was it really possible? Amo to nga mga tiyempo, nga daw hugot-hugot pa to, no? Ang observation because ang pandemic. So preparado ka mo? Posible gid man? Amo to nga tiyempo? Posible gid man nga ma-travel ang bangkay? Ma-travel gid man siguro to ma'am kuan lang ang kay istoryahon ng ni Mr. mga opisyal na bala. Kabudig man na sila, ngayon siling sang opisyal nga isa. Ang simbrihan mo lang ako kung magpasugot ang asawa lang, pre, sila niya. Ay buligan, tayo ka mo ka pa-transfer, sila niya. I see. So, posible. Sa mo nga tinion, posible. So, after sang lubong, ano naman ang natabo sa imo bata nga si Jonel? Sa mo to nagawakal na sa Hindi na, ang siling ko daw, hindi na mo ning ginawakan ni Nonoy yaw, daw lain na niya. Kaya muna to nga, pila ka adlaw, pag-abot naman sa balay, nga halin sa Negros, nagdisto naman kami sa kuan sa Western Ma'am. Din sa check up duman naman, ay daw galala ng iyang dinapinsar. Bago ini ma'am, daw okay pa man siya, bago ang kamatayon sang iya nga uto, daw okay pa man, daw way ka man sa may nanotisyahan sa iya nga daw dulain? Sa pamiro ma'am, okay man siya galing pag panabla, pag balik-balik to kay Manong na, wait tinulugan, kag wait kinanan, gainom lang ka whiskey. Kamo na to na kung sa iya na tabo. Okay. So, dito gigalingan na dalman siya. Nag-combine ang kapoy, ang iya nga daw frustration, tapos ang iya syempre ang grief niya nga tinadula ang iya nga utod, and then inabala nga super disappointed siya nga wala yan nadala. He thought okay na, and then nag-change mind gali ang ano. So, amo ni tanan, no, ang nag-igo sa iya. So, nagstay ka mo sa hospital, ginpabulong nyo siya. Ano nga mga kabudlay, hambal mo ma'am, ang inyong nga naagyan, kaya pandemic, do tama, gito ka istrikto, amo to nga mga tinion? Oo ma'am, pandemic pa to. Isa namon, ang isa, gagwardya to sa sulod. Ang isa, diya sa sagwa, bali daw runner, bala mama.
Amo to nga ba kung sitwasyon naton sa Sagwa, di pa kang hospital sa ng Sagwa ka hospital bala nga ba ang ana nga kung may funeraria pa sa Sagwa. Sa ingod namon na yun. Tapos ang kwan bala magahod pag gid nang ang karito bala nga ginasargahan bala pasyente. Stretcher? Oo. Oo. So, bali hindi ka mo allowed nga magsulod dito sa iya? Dira lang kamo Hindi, sa ma'am. Sagwa? Isa lang gid ang gabantay ko sa iya. Aha. Tapos kami ang runner. Aha. So, may Pag ginaistaran hindi ka ka mo man diri, pwede. ma'am, sa sa syudad? Ano, ma'am? May ginaistaran ka mo diri sa syudad? Temporaryo? Wala, ma'am. So everyday nagka-commute ka mo? Di lang kami gastiman sa hospital, ma'am eh. Pero hindi ka mo allowed nga magsulod dito, di ba? So bali may Hindi, area oo. nga pwede May- ka mo makastay? Dira lang kami sa Sagwa, ang mga bantay bala nga runner. Dira lang sa Sagwa man. Okay. Si do tama ka budlay, ma'am, no? Do tama ka piot sa sitwasyon ninyo? Mao palain gid, ma'am. Mhm. Daw hindi kang buhi. Mga ano ka mo kalawig, ma'am, dito sa hospital? Sobra man kami 1 month man. Okay. Kumusta sa buong imong bata nga si Jonel? Medyo okay naman siya, ma'am. Ari gani siya sa tupad ko. That's good. Single pa na siya, ma'am. May asawa naman, may bata isa kabilog. So naulian siya. Oo. Okay. And after nga na-hospitalize siya, wala naman sila nga nagbalik-balik. Ang problema, kag ginabalik-balik niyo sa hospital, wala naman. Katatlo lang kami nagbalik-balik sa ay primero namang pag nga guwa ginistan kami mga bulong. Pero why na ginatutumaran, ma'am. Yang mo to nga kuan naman ang iya nga depression. Balik. And then, sa ulihi, 3 times, after 3 times sa pagbalik-balik, nagtayo yun na. Ginainom yan ng iya bulong, nag-okay na siya. Oo. I see. Oo. Ma'am, kumusta man ka mo sa imo umagad? Anong balita to sa iya? Chat mo sa bata ko nga bayad ko sa Bingawan. Tapos diya sa agot ko. Pangamusta man. One time po gani ka nato nangayo man ka bulig nga kayo ay pa mag-abot ya mga beneficiary bala ka bata ko haw. Nagmasakit ang bata na nga daw may lamuti guro ang talingan niya. Pangayo bulig. Sige sa daraan ko man Israel. Ginulog ko sa Palawan. So it's good, ma'am, nga ti nag-okayhay man ka mo. Ang inyong nga relationship is nag-okay man. Wala sang gut-gutanay. As in, tapos na to, nagpinatawaray na ka mo? Oo, ma'am. Kasi daw hindi mo ma'am patas, ma'am. Yung mga apo mo bla. Correct na, no? Because sang mga kabataan. May mga kabataan. So, ma'am, ano subong imo ang ginapangamuyo sa ato nga Ginoo? Sige gabay nga hindi na magliwat ang ginabatyag ng mga bata ko eh. Kag si Junel, hindi din pag magbalik ang anang depression. Kag ubayan lang kami tanan, ma'am, sa mga kabataan ko. Kag mga kabugtuan ko man, mga pamilya. Naka 1 year na, ma'am, after sang kamatayon sa imo nga bata? Apan pa, ma'am, sa November 3 nga ni, mag 1 year na siya, ma'am. So wala pa ka mo nakahukas lalaw? Why pa, ma'am. I see. Ma'am, ano gani mo nga request sa aton parte sa imo nga istorya? Ano tong luyag mo tani? I-dramatize naton? Ano to? Kung pwede, ma'am eh. Kung ko para mabuhi man niya kasaysayan sa bata ko. So if ever i-dramatize naton diri sa mga programs ng Bombo, ano nga drama ang luyag mo in particular? Kung ano lang dyan, ma'am eh. May ligay ko mamati ka drama niyo mo. I see. Sige pangitaan naton paagi, ma'am, ha? I-forward naton ining imong nga story dito sa aton nga drama center dito sa Bacolod City. Ma'am, thank you very much, kid, and I just hope I am happy, ma'am. In the first place, na okayhay na kamo sa imo nga umagad, as in nagabuligay na gani kamo subong, no? At least nakapatawaray kamo kagula sang mga lainay sang buot. So kumbaga ginlubong na lang to sa limot kung ano man to ang natabo during sa wake sang imo nga bata, kung wala man ina napasugtan. And that is because, ma'am, ginpapangibabaw mo gid, no, ang imo nga concern sa imo nga mga apo
nga subong at tuto sa poder sang imo nga umagad. Kinagakonta ka na yung mga sa mga apo mo, ma'am, istorya mo man sila, naga-video call man ka mo? Oo, nakakontak kanay kami katong sa Banwa ako may signal pero sa amon balay wa signal, ma'am. Padara ko ka kwarta sa ila. Nakatawag kami nga nagtawaganay kami duha, nagtoryanay. Okay. So at least ma'am no kanami kay tigin preserve ang manami nga relationship. And kabay no nga wala lang sang doors nga i-close kundi nga open lang gid sa gihapon ang communication para nga ang mga kabataan maka-reach out man dira sa inyo kag kamo man no maka-reach out sa inyo nga mga apo. Ma'am, madamo yung salamat. Ma'am, pwede ka panamyaw, ma'am? Sige ma'am, sige. Go ahead. Panamyaw ako sa mga tatay-tatay sa barangay namon, si Kapitan Leres, si Rolly Leres pala, ma'am. Si Marie Conseng, si Pare Henry, si Pastor, Simpleng, si Mas Bingbeng, si Mas Nale, amon na nagburulid sa amon. Mga bata ko, si Junel, si Bong, si Richard, pag sa mga pag-ibibi sa Bingawan, kay DJ, kag umagad ko, kay Julian, sa Galaga, kay Nining. Alright. Sige ma'am, thank you very much Gid sa liwat sa imong nga pasakop diri sang imong nga istorya and we are praying for you ma'am and praying also for the souls ng imong nga bata. You take care of yourself ma'am, kag regard sa imong family. Salamat Gid. And there you have it mga kabombo, ang aton nga winner si Ma'am Maria Heidi sang Kalinog. Real name niya gid na, no? Hindi ko na lang i-mention ang iyang family name. Up next, ang aton nga announcement sa aton nga next winner. Who's our next winner? Sino aton nga mapalaron nga tagdaog naman para sa sininga semana. Mahibaloan naton tanan sa aton nga pagpanumbalik ang kahapon lamang program magabalik. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Makalipas ang alas 3 sa hapon, may ginpaapas lang nga greetings niring ato nga winner. Happy 5th birthday ko no kay Luke Bryson Solihon, kag happy 1st birthday naman sa kay Matmat Uy. It's time now to announce our winner para sa siningang semana, and of course 1,000 pesos nga cash is at stake sa aton nga winner, nagahulat ina, and ang aton nga pag-interview next Saturday naman sa aton nga winner, whoever that would be. Next Saturday is September 24. Before ako mag-announce ang akong imbitasyon sa inyo tanan, mga kabombo, sa mga istorya nyo mandira, pungkui and ipautwas ang ginabatsyag, kung may ginabatsyag, by sending your stories diri sa KLP, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala kay Rod. Sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, and ang ako na panugyan sa tanan, everyone nga nagapadala sa ilang mga istorya, please, hindi gid pagkaripatan nga maglakip sang inyong contact number. That's very, very important. Ang inyong contact number, we need that para nga, if ever kamo ang magdaog, it would be easy for us nga mag-contact sa inyo. Maka-reach out kami sa inyo immediately kag prepare nato ng pag-interview sa inyo via video call. Congratulations sa ating winner. Of course, ang ating nga pagpasalamat sa tanan-tanan nga mga nagapadala, nagapasakop, mga maukod nato nga mga suki, ang iban first-timers, ang iban hindi na first-timers. Salamat sa inyong mga istorya nagahatag sa nga kawilihan sa aton everyday, halin Lunes, tubtob Sabado. Congratulations sa ating winner. Siyang ating pag-interviewon sa next Saturday, magadaog sa 1,000 pesos nga cash. Wailiwan, ikaw ina. Maria sang 4th District. Sa liwat, congratulations ang ating winner para sa siningang semana, amo si Maria sang 4th District. And with that, mga kabombo, nagapasalamat din ako sa inyo tanan. Enjoy your weekend. 99 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita sa Lunes. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.